araw po na ngayon ng buwan ng Agosto ng taong kasalukuyan. Sa ulo ng ating mga balita, sa atin pong mga pangunahing balita, ang pamilya Tevez umalma sa pagtukoy sa kanila bilang mga terorista. Minority Leader ng Senado ay kinadismaya ang pagiging tikom ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa paglusob ng China sa West Philippine Sea. Itong pinsalang iniwan ng Super Typhoon Negay sa sektor ng agrikultura, halos 2 bilyon na. At sa ngayon, meron pong 13,000 pamilya na nananatili sa mga evacuation centers sa buong bansa. Ang presyo naman ng bigas sa merkado tumaas ng hanggang 2 piso kada kilo, kasunod dyan ang pananalasan ng mga nagdaang bagyo, ayon yan sa Department of Agriculture. Abangan din mamaya mga kabombo dahil kukuha tayo ng mga update ang pag-designate kay Congressman Tevez bilang bilang terorista. Ipinagpapasalamat ng mga pamilya ng Pamplona Massacre victims dyan sa Negros Oriental. At sa ating international news, abangan isang bangkay na tagpuan sa loob ng isang drum sa Malibu Beach. Sa sports, balita ilang mga magagaling na boksingero posibleng ihanay laban kay Crawford sa likod ng hirit na rematch nitong si Spence Jr. At live nationwide, via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Umalma si dating Negros Oriental Governor Pride Henry Tevez sa pagtukoy sa kanila ng Anti-Terrorism Council bilang mga terorista. Una ho rito sa inilabas na ATC Resolution No. 43, tahasang binanggit ang mga pangalan nitong sina Representative Arnolfo Tevez Jr., dating Governor Pride Henry Tevez at dating nilang bodyguard na si Marvin Miranda kasama ang 10 iba pa. Ayon sa dating gobernador, nalulungkot sila sa development na ito at tiniyak na gagawin ang angkop na legal na hakbang para malinis ang kanilang mga pangalan. Sa ngayon, kimukonsulta na sila sa kanilang mga abogado para sa susunod na aksyon. Binigyang diin naman itong si Governor Tevez na minsan siyang naging biktima ng terorismo nang may magpasabog sa gusali ng Kamara noong taong 2007. Ngunit siya naman ay hindi raw kailanman naging isang terorista. Sa ngayon, hindi umano sila nagkakausap ng kanyang kapatid na si Congressman Arlie Tevez, pero inamin nitong tinatawagan siya paminsan-minsan ng suspendidong mambabatas para sa ilang personal concerns. Samantala, kumumuntay ng mga update doon sa Senado dahil ang Minority Leader daw ng Senado ay kinadismaya ang pagiging tikom ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga paglusob ng China sa West Philippine Sea at gayon na rin sa mas pinalawak pa na Enhanced Defense Cooperation Agreement sa kanyang State of the Nation address kamakailan lang. Yan ang pag-uulat ni Bombo JC Galvez. Ikinadismaya ni Senate Minority Leader Coco Pimentel III na naging tikom si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa mga paglusob ng China sa West Philippine Sea at sa pinalawak na Enhanced Defense Cooperation Agreement sa kanyang ikalawang State of the Nation address kamakailan. Ani Pimentel sa kanyang kontrasona, mayroong dalawang magkaugnay na bahagi kung saan binibigyan ng Pangulo sa ilalim ng ating saligang batas ng otoridad ang National Defense at International Relations. Bagamat hindi binanggit ni Marcos ang mga agresibong aksyon ng China sa West Philippine Sea o ang patuloy na pagtanggi ng superpower sa 2016 Hague ruling na nagpawalang bisa sa pag-angkin nito sa karagatan, nangako ang Pangulo na ipagtatanggol niya ang soberanya ng bansa. Samantala, ikinalungkot din ni Pimentel sa kanyang kontrasona na hindi binanggit ng Pangulo ang posibleng pag-host ng Pilipinas sa mga Afghan refugee na tumatakas sa Taliban kahit na sinabi ni Marcos na hindi pa nagkakasundo ang gobyerno tungkol dito. Binanggit din ng Minority Leader na hindi binanggit ng Pangulo ang paglapag ng mga eroplano ng United States sa mga paliparan ng Pilipinas. Hence, it was disappointing not to hear from the President, Sona, his explanation or even point of view in the following subject matters. 1. The West Philippine Sea. 2. The EDCA sites. 3. The Afghan refugees. And 4, the U.S. military aircraft landing in our airports. I was hoping that the President, given that he has wide latitude in defense and foreign policy, would have explained why we needed to expand the EDCA sites of the U.S. military. Because there may be a neighboring country which looks at us and then says, you want to be a friend to all and an enemy to none,
and yet you are participating in a containment policy of another power? At yan ang bahagi ng pahayag ni Senate Minority Leader Coco Pimentel III. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga balita, pumalo na sa 1.94 billion pesos ang pinsalang iniwan ng Super Typhoon Egay sa sektor ng agrikultura. Ito'y batay sa pinakahuling validated report mula sa Department of Agriculture, Disaster and Risk Reduction Management Operations Center. Umabot na sa 123,274 na mga magsasaka ang sinasabing apektado na may kabuang sinasakang 147,063 hectares na mga sakahan na binubuo ng mga palayan, mga maisan at mga taniman ng mga high-value commercial crops. Batay pa sa report, naitala ang hanggang sa 86,975 na metrikong tonelada ng mga pananim na nasira sa nasabing kalamidad. Malaking bahagi rin ng nasabing report ay dahil sa epekto ng Super Typhoon sa sektor ng pagkahayupan at maging sa pangisdaan. Sa kasalukuyan, patuloy ding isinasagawa ang assessment sa mga agricultural machineries at iba pa ang mga istrukturang pang-agrikultura na naapektuhan din sa nasabing kalamidad. Inasahang lalo pang tataas ang nasabing halaga habang nagpapatuloy pa rin ang ginagawang validation ng mga field officers ng kagawaran ng pagsasaka. Samantala, aabot naman na sa mahigit 1.6 million ng mga individual o katambas ng 424,988 ng mga pamilya ang apektado ngayon ng pananalasa ng bagyong Falcon sa ating bansa. Sa ulat na inilabas ng Department of Social Welfare and Development, ang mga ito ay naitala sa mga lalawigan ng Central Luzon o Region 3, Calabarzon o Region 4A at Western Visayas o Region 6. Bukod dito ay sumampa rin sa 46,251 ng mga individual o 12,505 na mga pamilya ang kinailangang ilikas sa 500 mga evacuation center sa iba't ibang bahagi ng bansa, habang kasalukuyan namang nanunuluyan muna sa kanilang mga kaanak ang nasa mahigit 64,000 ng mga pamilya na apektado rin ng bagyong Falcon. Samantala, abot naman sa 24 na kabahayan ang labis na napinsala ng nasabing bagyo, habang 300 naman ang naitalang partially damaged. Sa ngayon ay umabot na rin sa mahigit 41.7 million pesos na halaga ng tulong ang naipaabot na ng Department of Social Welfare and Development sa mga apektadong lokal na pamahalaan sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa, kasabay ng pagtiyak na ipagpapatuloy ng kagawaran ang paghahatid ng tulong para sa lahat ng mga apektado ng pananalasa ng bagyong Falcon at hanging habagat sa ating bansa. The biggest youth sporting event in the country. Palarong Pambansa. 2023 updates. Kuha po tayo mga kabumbo ng mga development. Dito pa rin sa nagpapatuloy na tagisan po ng galing ng mga manlalaro ng ating bansa sa nagpapatuloy pong Palarong Pambansa 2023. Nasa linya ho natin si Bombo Levi De Leon, ito hong record holder sa 3,000 athletic long distance mula ho sa Region 8. Masaya pa rin sa nasungkit na bronze medal. May nakuha ang report dyan si Bombo Levi De Leon. Bagamat nagtapos sa ikatlong pwesto, ay hindi pa rin may kakaila ni Mr. Damaso Olidan Jr., ang coach ni Mariel Malinaw. Ang tuwa na kanilang nararamdaman. Si Mariel kasi ang pambato ng Region 8 sa 3,000 meters athletics long distance. Masaya rin ibinahagi ni Coach Damaso na nagbunga na maganda ang kanilang mga trainings. Napag-alaman na si Mariel Malinaw ay 3,000 meters record holder din sa athletics long distance na nasungkit ngayon ng bronze at kauna-unahang medalya rin ito ng Region 8 o ang Eastern Visayas. Narito naman, pakinggan natin ang bahagi ng pagpanayam ng Bombo Radio kay Mr. Damaso Olidan Jr., ang coach ni Mariel Malinaw. Sa ilaw, malulungkot sila kasi per days lang. Namabiyak siya naman yung holder talaga sa 3K. Pero masaya ko rin kami kasi hindi basta-basta kung hulta sa kalang pabas. Hindi ito sayang yung pinaturan namin ng pilang buwan, lakon, yung pilagat na namin. Kasi
Sa ngayon ay nangako naman ang dalawa na pagbutihin pa ang tandem para naman sa iba pa mga torneo at para na rin sa kanilang rehiyon. Bongo Dennis, ang rehiyon na Region 8 o ang Eastern Visayas ay binuo ito ng anim na probinsya ng Biliran, Eastern Samar, Leyte, Northern Samar, at Southern Leyte. Mula rito sa lungsod ng Marikina, si Bongo Rebellion para sa Palarong Pambansa, 1 to 3 update ng Bongo Radio Philippines, the number 1 and most trusted radio network in the country, Basta Radio. Bongo! Samantala, isiniwalat naman ng Maritime Industry Authority na walang lisensya ang kapitan ng tumoob na motor bangka sa Binangonan, Rizal. Ito ay batay sa lumabas na resulta ng kanilang isinasagawang investigasyon hinggil sa nasabing insidente. Ayon sa Maritime Industry Authority, napag-alaman nila na walang balidong lisensya ang kapitan ng Aya Express na si Donald Anain matapos ang kanilang pakikipagpulong sa mga kinatawan ng Talim Island Passenger Motorboat at Patron Association bilang bahagi yan ng kanilang ikinakasang investigasyon. Dahil dito ay mas nakadiin pa ngayon si Anain sa mga reklamong ipinupukol laban sa kanya hinggil sa naturang insidente na kumitil sa buhay ng 27 mga individual. Kaugnay nito ay tiniyak naman ng Maritime Industry Authority na mahigpit nilang tinututukan ang pangyayaring ito upang alamin kung ano nga ba ang naging pagkakamalit pananagutan ng Aya Express sa batas. Samantala, kasabay nito ay siniguro naman ng naturang ahensya na magpapaabot ito ng tulong sa mga biktima habang kasalukuyan na rin nilang nire-resolba ang pag-ibigay ng asosasyon ng insurance sa mga biktimang nasawi sa naturang insidente. Maaalala na una nang napag-alaman ng mga otoridad na overloaded ang Aya Express nang magpatuloy pa rin ito sa paglalayag na isa sa mga naging sanhi ng pagtaob at paglubog ng nasabing bangka. Samantala, nanatili pong nasa mga evacuation center ang humigit kumulang sa 13,000 pamilya na una nang inilikas dahil pa rin po ito sa naging epekto ng Super Typhoon Egay at maging etong habagat. Sa datos ng Disaster Response Operations Monitoring and Information Center, ngayon pong unang araw ng Agosto, 12,983 families ang pansamantalang naninirahan sa mga evacuation center at ito po'y katumbas ng 47,727 na katao. Maliban ho rito, humigit kumulang sa 56,000 pamilya pa rin ang umano'y nanunuluyan sa kanilang mga kamag-anak sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Umabot na rin sa 1,697 na mga kabahayan ang labis na nasira ng nasabing Super Typhoon. Sa mga partially damaged, umabot na po ito sa 44,844 na mga kabahayan. Sa kasalukuyan mga kabumbuka Star Nation, umaabot na rin sa 142 million pesos ang halaga ng mga tulong na naipamigay ng Department of Social Welfare and Development sa mga apektadong residente. Pagtitiyak naman ng kagawaran na natiling sapat ang pondo at stockpile ng mga relief goods para sa mga apektadong residente sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Samantala, abangan mamaya mga dagdag pang mga update doon sa maksamahan natin sa Palarong Pambansa ng taong kasalukuyan dahil nga ang iba't ibang ang Western Visayas Regional Athletic Association abanse na raw sa susunod na elimination round ng Sepak Takraw Elementary Boys. Yan pong ating tutukan maya-maya lamang. 14 na minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian, muli na namang nagpakawala ng tubig ang Ipu Dam, ang Buklaw Dam at maging ang Binga Dam ngayon pong araw na ito. Ito ay bunsod pa rin ng patuloy na pagtaas ng level ng tubig sa mga naturang dam na dala naman ng nagpapatuloy ng mga pagulan na dulot ng hanging habagat. Batay sa datos na inilabas ng mga eksperto, lumagpas na kasi sa 101 meters na spilling level sa Ipu Dam na nakapagtala ng 101.9 meters dahilan kung bakit nagbukas ito ng hanggang sa 100 o ng 15 centimeters na gate opening. Tig isang gate din na mayroong 0.5 meters o kalahating metro ang binuksan sa Buklaw at maging sa Binga Dam. Sa kabila ho nito, nakapagtala rin ng mga eksperto ng patuloy na pagtaas sa antas ng tubig sa Angat Dam matapos itong madagdagan ng 0.75 meters na nagdala naman sa kabuang water elevation sa nasabing dam na mas mataas na kumpara ho sa maintaining level.
Oras natin mga kabombo, 16 na minuto na makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Samantala muna sa iba pang mga balita, Bombo Marlene. Yes, kuha pa tayong dagdag ng mga update doon sa palarong pambansa na nagpapatuloy ngayon dahil isang manlalarong kalahok raw sa naturang paligsahan, balak basagin ang 3 palarong pambansa record. Yan ang tinutukan ni Bombo Cesar Galacia. Pinaghahandaan na ni Jalil Taginod ng National Capital Region ang muling pagtatala ng mga palarong pambansa record sa mga swimming events. Sa panayam ng Bombo Radio kay Jalil Taginod, sinabi niyang matagal na paghahanda ang kanyang ginawa simula nang makapagtala siya ng record sa 100 meter at 50 meter breaststroke noong 2018, kaya't balak niya itong higitan ngayong taon. Maliban dito ay plano din umano niyang basagin ang record sa 200 meter individual relay. Aniya, matagal umano siyang nagsanay upang i-improve ang kanyang sarili at gusto niyang makita kung kaya niyang higitan ang kanyang mga naging accomplishment sa mga nakalipas na taon. Sinabi din niya na nakakapanibago na ibang rehiyon ang kanyang ibabandera lalo't sa mga nakalipas na palarong pambansa ay sa Lambak ng Cagayan siya naglalaro. Nananabik naman siyang makalaban ang kanyang nakababatang kapatid na si Joaquin Taginod at sinabing bibigyan niya ito ng magandang laban. Ganito ang bahagi ng panayam kay Jalil Taginod, swimmer mula sa National Capital Region. Titignan ko po, meron po akong 3 palarong pambansa record na tina-target ngayon and hopefully na ma-break ko sila this palarong pambansa. Anong record ulit yung tina-target mo? Sa 50 meter breaststroke, 100 meter breaststroke and Samantala, kumpiyansa naman ang swimmer ng National Capital Region na kukuha nila ang mga gintong medalya sa mga swimming event. Mula dito sa lungsod ng Marikina, ito si Bombo Cesar Galacia para sa palarong pambansa coverage ng Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted radio network in the country. Basta Radio, Bombo! 17 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian mga kabombo. Kuha tayo ng mga development mula po dyan sa bahagi po ng Negros Oriental mga kabombo. Ang pag-designate kay Congressman Teves at mga kaanak pa po nito bilang terorista, pinasalamatan po o ipinagpapasalamat ng pamilya nitong mga Pamplona massacre victims. May nakuhang report po dito ang Bombo Radio Bacolod. Iniwala ang byuda ni Negros Oriental Governor Roel Digamo na may sumusuportang terrorist group kay Congressman Arnie Teves, kaya't makakaya nitong banggain pati si Pangulong Bongbong Marcos at nararapat lamang na ideklara itong terorista. Sa panayam ng Bombo Radio Bacolod kay Pamplona Mayor Janice Digamo, labis itong nagpapasalamat sa announcement ng Anti-Terrorism Council ng bansa na nagde-designate kay Teves bilang terorista dahil matagal din itong hinintay. Nagpasalamat si Digamo sa pamalaan dahil kahit alkalde pa ito, hindi nila makakaya ang pagkamit ng hustisya kung wala ang tulong ng pamalaan. Ano pa kaya ang mga maliliit na tao? Ayon sa alkalde, kinatutuwa rin nito ang pagkakabilang ni former Mayor Pride Henry Teves at ng kanilang armed group sa mga idineklarang terorista. Ito ay malaking bagay anya para sa mga biktima ng Pamplona Massacre at nagpapakita ito na nais ng pamalaan na gawin ang lahat upang mapasagot ang mga suspect at ma-uphold ang rule of law. Ang designation nila bilang terorista ayon kay Digamo ay panimula ng pagkamit ng mga pamilya ng hustisya. Ayon sa local chief executive, hindi madali ang pagdeklara sa isang tao bilang terorista, kaya't hinabaan nila ang pasensya hanggang makapagdesisyon dito ang Anti-Terrorism Council. Nagpasalamat naman ito sa mga witness na naglakas ng loob at lumabas upang magbigay ng kanilang testimonya sa totoong nangyari upang madiin ang mga sospek. Kung kami lang at yung ating kakayahan lang bilang mamamayan at residente ng Negros, kahit mayor pa ako, talagang hindi kukulangin tayo. Hindi natin kaya. Ako, I will really admit, in my capacity as a leader of my town, in my own personal capacity as wife of the former governor, we are too small a thing. Makikita rin niya na pati ang Pangulo ay binabangga ng pamilya Teves, kaya't patunay lang ito na sila ay may pinaghuhugutan ng lakas o isang teroristang grupo na sumusuporta sa kanya. So, at makikita naman natin kahit presidente binabangga nila. Kaya makikita mo talaga yung kung ano yung para bang kung ganyan ka kalakas, may pinaghuhugutan ka talaga ng lakas mo.
And I think terrorism really is one of those na pinaghuhugusan niya ng lakas niya. He's relying and banking on maybe a terrorist group who will back him up. Mula rito sa lungsod ng Bacolod, ito si Bombo Maciel Famen para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! 21 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian, mga kabumbo. Kuha pa tayo ng mga dagdag na development sa nagpapatuloy pa rin pong palarong pambansa 2023. Dalawang Ilonggo athletes dinumina ang long jump competition. May nakuang report po dito at makibalita ho tayo mula kay Bombo Ronald Taktay. Best finish ang Western Visayas o Region 6 sa katatapos pa lamang na long jump competition ng elementary sa nagpapatuloy na palarong pambansa. Mula sa pagiging sprinter na uwi sa long jump at nag-uwi ng gintong medalya ang isang pambato mula sa Iloilo. Si Jomel Di Diosa mula Balansa, Iloilo ay nakapagtala ng 5.28 meters upang may bulsa ang kanyang unang gintong medalya. Ang kapwa niya Ilonggo na mula Guimaras na si Gian Arlanza naman ay silver medal sa kanyang naitalang 5.16 meters na talon. Sa naging panayam ng Bombo Radio kay Di Diosa, isang pangarap ang mga paglaro sa palarong pambansa at ang kanyang tagumpay ay alay sa kanyang mga magulang. Sina Di Diosa at Arlanza ay kapwa 12 anyos kung saan sila rin ang naghari sa katatapos pa lamang na Western Visayas Regional Meet. Ang naging panayam ng Bombo Radio kay Di Diosa. Hindi po ako kasi na po ako yun doon. Na-wish ko kita doon pa. Noong bata pa ko, ito na rin kakuha nun doon. Ano katagal ka na ni-follow? Try 5 years. At years of 4. At noong una nakipagsa din sa athletic, sprinter po ako ng Iloilo. At ako lang po ako lang isang nag-iisa sa panasad po. Gano'n ba yung training mo para maabot kong dali airplane? Lahat na namin, ginawa ko lahat para lang makakuha pa dito ng likod ng panaro. At, yun po. Gusto na kanina mo inaalay ko na performance mo pa long drive mo. Sabi ni Coach, gagawin ko lang yung lahat para magpala. Yung pamilya mo sa Lamang sa long jump, Bombo Genesis nagtatapos ang medal run ni Di Diosa dahil lalaban pa rin siya sa relay 4x100 kung saan posibleng makapag-uwi rin ng gitong medalya ang Western Visayas team. Mamayang hapon ipagpapatuloy ang mga nalalabi pang event sa athletics kung saan may mga nakalaang ding medals sa mga papalaring manalo sa iba't ibang athletic competition dito sa palarong pambansa. Mula dito sa Marikina City, ako si Bombo Ronald Taktay para sa palarong pambansa coverage ng Bombo Radio Philippines. The #1 and most trusted radio network in the country, Basta Radyo, Bombo. Sa iba pang mga balita, mga kabombo, tumaas ang presyo ho ng bigas sa merkado ng 1 peso and 50 centavos hanggang 2 pesos kada kilo. Kasunod po ito ng pananalasa ng nagdaang bagyo. Ayon po ito sa price monitoring ng Department of Agriculture. Sa pinakahuling datos, nag-iwan ng malawak na pinsala ang matinding pagulan na nagdulot po ng mga pagbaha sa parte ho ng Luzon kung saan umaabot sa 2 billion pesos ang halaga ng pinsala sa sektor ng agrikultura. Ayon kay Department of Agriculture o Deputy Spokesperson Rex Estoperos, noong Hulyo binagyo ang bansa kaya tumaas ang presyo base sa price monitoring ng nasabihong ahensya, mga kabombo. Subalit ayon sa opisyal, hindi lang ang bigas ang nagmahal kundi maging ang presyo din ng ilan pang mga gulay. Paliwanag ko nito na ang tubo itong tubo ang hinahabol po ng mga traders kaya pakiusap ng kagawaran na magpataw lamang sana ng nararapat na presyo. Pakiusap din ng opisyal sa publiko na huwag mag-panic buying at bumili lamang ng sapat na kailangang bigas. Sinabi rin nitong si Estoperos na maaring may stabilize ang presyo po ng National Food Authority kung mayroong sapat na stock ng bigas. Subalit sa ngayon kasi mababa ang inventaryo ng National Food Authority
matapos na mabigo itong bilhin ang bigas mula sa mga magsasaka dahil sa bababang presyo na kanilang inaalok. Inihayag din itong si Esto Perez na nakatakda ang talakayan o nakatakda pong talakayin ngayong araw ang ilang ahensya kasama itong si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang posibleng pag-aangkat pa ng bigas para madagdagan ang supply ng bigas sa ating bansa. Papatuloy po tayo mga kabombo at kuha pa rin po tayo ng mga dagdag na development mula pa rin sa nagpapatuloy pa rin pong Palarong Pambansa 2023 dyan po sa lungsod ng Marikina. At sa pagkakataong ito, bigyang daan po natin ang report mula naman kay Bomboria Mumblan. Ang Western Visayas Regional Athletic Association abanse na sa susunod na elimination round ng Sepak Takraw Elementary Boys. May nakungong report dyan si Bomboria Mumblan. Liksi at lakas ng isip, yan lang ang ilang taglay ng isang sepak takraw player. So sige, Sean, ito'y dahil mahigit 2 taon lang naman ang mga ito nagsasanay kahit na sa kasagsagan ng pandemya patuloy ang mga ito sa pagmamaster ng kanilang estilo sa paglalaro. Sa panayam ng Bombo Radio kay Coach Rizalyn Villagracia, sinabi nito na dala-dala ng team ang kanilang buong bayan dahil sa mainit na suporta ng mga ito sa mga atleta. Ayon kay Villagracia, tila ba hindi na maitatago ang ngiti nito dahil abanse na ang team sa susunod na elimination round mamaya yang hapon. Napag-alaman na dinaig ng Western Visayas ang Davao Region sa ginanap na first match kung saan may susunod na laro ang mga ito laban sa Northern Mindanao. Ang elementary boys ay binubuo nila Dwight Pinuela, Jero Suelo, Cody Ryan Bray at Reo J. Magno. Sa ngayon, pakinggan natin ang pahayag ni Coach Rizalyn Villagracia. Yung mga parents nila at saka buong barangay Binangkilan, Santa Barbara, Iloilo. Mga 2 taon para ma-perfect yung skills, skills nila. Masaya kami dahil alam namin na kaya namin to, mapanalo namin to ang Palarong Pambansa. Naging mataas po ang moral support ng mga buong barangay namin. Naging masaya rin ang mga bata dahil nandito yung mga parents nila para mag-suporta sa kanila. Ulat mula rito sa lungsod ng Marikina, ito si Bomboria Ollante Momblan para sa 2023 Palarong Pambansa coverage ng Bombo Radio Philippines, ang #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio, Bombo! Samantala, 3 munisipalidad at isang syudad sa lalawigan ng Pangasinan isinailalim na sa state of calamity. Alamin natin kung bakit nga ba. Yan ang pag-uulat ng Bombo Radio Dagupan. Isinailalim na sa state of calamity ang mga munisipalidad ng Calasiao, mga Tarem, Santa Barbara at syudad ng Dagupan sa lalawigan ng Pangasinan dahil sa patuloy na nararanasang malawakang pagbaha. Ayon kay Vincent Chu, ang head ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, patuloy pa ang kanilang pakikipag-ugnayan sa mga lokal, national at provincial agencies bilang parte pa rin ng kanilang monitoring sa epekto ng bagyong Egay at paghahanda na rin sa posibleng pananalasa ng severe tropical storm Falcon. Dagdag nito na ang mga nabanggit na lugar pa lamang ang kumpirmadong nagdeklara ng state of calamity at tinitiyak pa nila kung nagdeklara na rin ang iba pang mga bayan at munisipalidad. Patuloy pa rin nakikipag-ugnayan ang Pangasinan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office sa iba't ibang mga ahensya kung saan sa kasalukuyan ay nasa higit 1,000 pamilya o katumbas ng 4,000 na mga individual ang nananatili pa rin sa mga inihanda nilang evacuation centers, ngunit ang ilan anya sa mga ito ay nagsisimula ng magsiuwian sa kanilang mga tahanan. Magkasanib puwersa na rin ang response team mula sa Philippine Army, Coast Guards, Philippine National Police at Search and Rescue Team at may mga nakadeploy na rin sa syudad ng Dagupan at bayan ng Calasiao na lubhang nakakaranas ngayon ng mga pagbaha. Nagumpisa na rin ang kanilang pamamahagi ng relief goods sa lalawigan lalo na sa mga bayan na napinsala. Bukod dito, minomonitor din nila ang mga possible na kakalsadahan. Kaugnay nitong mga kabombo, ating pakinggan ang karagdagang detalye mula kay Vincent Chu. Yan pa rin po siya nakadeploy hanggang ngayon. Ganun din po yung ating
relief operation in coordination po with PSWDO at saka DSWD. So tuloy-tuloy pa rin po yung ating relief operation sa iba't ibang bayan po. Ganoon din po yung ating coordination, monitoring sa mga roads and bridges po natin. Minomonitor po natin yan kung yan po ba ay passable po sa iba't ibang vehicles. Ganoon din po yung ating mga local government units, yung ating counterpart na municipal disaster, saka city disaster, wala pong humpay yung ating coordination dyan. Ganoon din po yung ating mga river system. Minomonitor po natin yung ating river system dito po sa may Marusay River na nagpapabaha ngayon po dito po sa may Calasiao at saka sa Dagupan. Ganoon din po yung Sinukalan River. Para sa Bombo Network News mula rito sa Bombo Radyo Dagupan, Bombo Laila de Guzman nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo! Luzon, Visayas at Mindanao. Yan na pong kabuuan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Bombo Network News Noontime Edition mula ho dito sa lungsod ng Makati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Standard Time, 31 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12. Nagpapalayag na ang Bombo Hanay sa udto diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sang the number 1 and most trusted radio network kinakatra ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Martes, Agosto 1, tuig 2023. Unang adlaw karon sa bulan sang Agosto. Amo ning hambal sininilang ang Agosto bulan di peligro kuno. O tinagapati ikaw ayan sa amo sina iyang panuaron. Subong man nga adlaw ang pagpanugod sa buwan ng wika. Sa aton sining mga taga-palamati. But anyway, sa iyari karon ang mga nagapauna nga mga balita sa aton sining pagpangalagad sa gihapon. Iniimo alaga nimo ang Kurman, Bombot Shama, Blanco, Hover, mga ikaupon nimo sa pagpatpat sa mga nagapauna dalagkuan karon nga mga balita. Sa mga headlines, Senator Amy Marcos nagapati nga dapat matungkad na yung ugat sang problema sang ungka flyover bago magastos ang kwarta. Ang senadora nagpahayag kag ginaduso ang 6-year term para sa mga barangay official. Sa pihak nga bahin pag-aresto sa mga barangay opisyal angot sa illegal nga droga, mensahe sang Iloilo Police Provincial Office nga wala sang may ginapasino. Sa dugang pa nga mga balita, Iloilo Provincial Engineers Office nagpasalig nga mahuman kag matapos ang tanan nga proyekto sa idalom sa calendar year 2022 subong nga tuig 2023. Dugang pa nga mga talupang doon karon nga mga balita, Land Transportation Franchising Regulatory Board Region 6 wala sa gihapon makabaton sang guidelines may kantanan sa 6,000 ka pesos nga fuel subsidy. Maskin paugot nga sea safety regulation sa Parola Wharf ginpatuman ini kasunod sa ang trahedya nga nagluntad sa binangonan na Rizal. Kag sa police reports, durugista sa barangay Bacau or durugista nga taga barangay Bacau sa distrito Yasang Mandurriao arestado sa bypass operation na kuhaan sang 300,000 nga balor sang ginapatihan shabu. Muni madalagkuar mga balita, issues kag impormasyon na main sentro karon sa aton sining pagpangalaga diri sa Bombo Hanay sa udto. Martes nakita karon sining adlaw sa aton sining mga kabombo pero may tiyempo pa kamo sa paghimo sa inyo sining mga entries para sa suwerte sa palengke 2023. 6.5 million pesos total prizes nationwide ang igapanagtag. Sa aton sining iyang studio draw, may 6 nga magadaog. May ara sang first prize winner magabaton 5,000 pesos. Ang second prize winner magabaton 4,000 pesos. Third prize winner 3,000 pesos. Kag 3 ka mga consolation prize winner nga magabaton sang tag 1,000 ka pesos. Sa studio draw kada Sabado 15,000 pesos ginangaton siniyang premyo. Way labot sina may harap pagkita sang market draw. Sa market draw naton sa aton sini nga mga kabombo may mga daog sang dalagko man sini iyang premyo kag balde nga grocery goods. May napulo ka winner sang 500 pesos nga cash kag balor 800 pesos nga gift pack nga ginalakipan sang isa ka balde nga orokan, 3 ka pack sang kumiya pansit, 4 ka pack sang Lifebuoy bath soap, 3 ka pack sang Pond's moisturizer kag 60 ka bilog nga 40D vitamins in soft gel.
Bumbotsam, gusto ko mag-intrada para nga magdaog ko sang cash price, magdaog man ako sang balde nga grocery goods. Bantayi kay plastarta sa imo sa dili madugay kung ano ang imo sini nga pagahimuon agod nga makapasakop sa suwerte sa palengke 2023. 35 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12. Check ko na this time balita ni Bombo Angel Tan. May kantanan sa statement ni Senatora Amy Marcos. Hambal sang senadora sinya kinanglanan ay matungkad na to ang ugat sa problema derao sa kontrobersyal nga ungka flyover. Antes kita magastos naman sang kwarta iya sang pumuluyo. Sa ton sini nga mga kabombo kon madumduman ginpahayag sang DPWH Regional Office 6 sandigman sa kay Assistant Regional Director Engineer Al Fruto nga way na sang pagpagusmod sa Piers 4, 5, 5 and 6 matapos kay ginpatigayon ang jet grouting sang International Builders Corporation nga wala man nag-agi sa husto nga proseso. Pero iban sini nga mga pier, sige gyapon ang usmod bu. Check tabala si Bombo Angel Tangel sa report, please come in. Bombo Cham nagapati diri si Senador Amy Marcos nga dapat hibalon anay tungkaron anay ang ugat sang problema sa may ungka flyover bag-o magastos sang minilyon nga kwarta para diri. Sa interview sang Bombo Radio kay Senator Amy Marcos yang pahayag nga hindi lang ini nahanungod tanan sa pagpangitaay sang budget nga kinahanglanon para sa flyover Bombo Cham kundi pati ang pagpangatubang sang mga akusasyon kabahin diri ang pag-question sa may soil stability kag ang wrongful engineering ginobra at the same time iban pa nga mga issues Bombo Cham. Sunod sa senadora nagapati ini siya nga dapat mangin accountable ang Department of Public Works and Highways sa mga nagakalatabo sa flyovers nga padhag ni Senator Marcos, siya mismo nagapulo pamangkot sa Department of Public Works and Highways sa mga proyekto, rason nga balaan niya nga nagalabot sa 250 million pesos ang kinahanglan niya dugang para sa pagpakayo sang nasambit nga flyover. Kag pati ang Halaor River Bombotsam nga kinahanglan man sang additional budget na namuno niya man diri kag gintawag dia pa ini nga groundbreaking project kag dapat intigid pagpatumbayaan Bombo Cham. Sa subong suno kay Senator Marcos, kinahanglan gid anay mangita sang kwarta para sa pagpakayo sang flyover. Kaya so far, as much as gusto nila sa may Kongreso, kag sa Senado nga magbulig sa sining issue sang ungka flyover, pero kinahanglan gid diri is engineering solution Bombo Cham, kag sa bahay nila nga mga politicians sambal niya gani diri nga kagahod sa ila when it comes sa mga issues, pero wala nagaubra sang solusyon Bombo Cham. Yari atong pamatian bala ang nangin pahayag ni Senator Amy Marcos sang aton ma-interview. The other one has also been stopped, right? Because I think there's some sinking already being evidenced. So I think these are the things that we have to ask the DPWH, and they need to be accountable for what's occurred. Also, I think the project of the Koreans with the Philippine government, the Halaor irrigation, will be requiring additional funding for an unexpected addition of the, what do you call it, the Upland Canal, the Highland Canal, yeah. So I believe there's going to be another additional amount for that. Perhaps they can stipulate it as soon as possible so that this project should continue. Irrigation becomes even more important in this period of extreme weather and climate change. So it will actually be probably the first large-scale irrigation project in the Visayas. My father undertook several in Luzon but never had the opportunity or the time to finally reach the Visayas. So this would be groundbreaking, and we cannot neglect this project, but rather pursue it with greater vigor and with full support. The budget will be presented immediately after the State of the Nation last week, but the Congress gets first crack at the budget. We usually get the budget much later, around September or so on. So
that's the time it will get to us. But since I'm aware of the project, having been to Iloilo several times, I have already started asking, as a matter of fact, with the DPWH, which is why I'm fully aware that 250 million is the amount allocated for the bridge that clearly is sinking and not also problematic. So siguro, kinakailangan na sa ngayon pa lang, even before the budget has reached the Senate and we haven't embarked on deliberations, we really have to start na looking for the money. I think we'll have to talk to them because it's not just a question of looking at the budget. There are issues of soil stability. There are issues of wrongful engineering, and so on. There are so many accusations at this point. I think we need to get to the bottom of the problem even before we start throwing money at it. It's so important that we sort it out muna kung ano ba talaga yung problema. I think it's best to talk to the engineers. The politicians make lots of noise and sometimes don't make solutions. You know us. So let's ask the engineers first and then we can get some recommendations. At the end of the day, as much as we like to talk about it in Congress and in the Senate, the solution will be an engineering one. Bombo Cham na batian sang mga kabombo naton si Senator Amy Marcos regarding diri sa iya nga pahayag sa may ungka flyover. May gi-mention to sa party sa Halaor, Bombo Angel? Amo to Bombo Cham nga ti namuno maniya nga actually gintawag niya groundbreaking project ini kung matapos ang Halaor River nga ti subong nagakinahanglan pagin sang additional budget Bombo dyan para sa ang sa kanal bala sa bahin sang Halaor River agud nga ti matigayon naman ini siya Bombo Cham. Sige. Kaga sa piya kabahin bala sa mga kabombo naton Bombo Cham muno man diri si Senator Amy Marcos regarding ini sa anom katuig nga ginapropose nga term para sa mga barangay officials. Hugot diri ang pagpanindugan sang chairman sang Electoral Reforms and People's Participation sa Senado nga iduso ang anom katuig nga termino para sa mga barangay officials. Sa interview sang Bombo Radio kay Senator Amy Marcos, chairman sa nasambit nga komitiba, iyang ipahayag nga do kaangay nga kinahanglan permi ang Senado para lang magpatigayon sang eleksyon Bombo Cham. Suno kay Senator Marcos, kadamo sa mga proyekto ang napaslawan nga ipatigayon ang mga opisyalis bangod sa pandemic. Kay nagaplano man ang senadora magplastar sang mga amendments para sa mga kwalifikasyon sang mapadalagan sa may sangguniang kabataan. No, Todd. Anyway, standby balikan tang linya ni Bombo Angel Tan. Kag istoryahan taman ang statement ni Senator Amy Marcos, although nga medyo marulipot lang to, may kantanan iya sa ungka flyover nga ti luyag yang dapat matungkad anay kunong ugat sa problema sa ungka flyover, same as with sa iban sini iya nga mga proyekto diri sa Iloilo, no, particularmente sa probinsya. Dapat sini husisaon gid sang gusto anti sanay magpagwa naman sang panibag-o sini nga pondo agud iyang ipakayo abi ang ungka flyover or ipadayon ang construction dira kag ano man sini nga mga dugang pa, no, sa proyekto sa Halaor River Development or Halaor River project, no? Dira iya sa may area sa probinsya sa Iloilo. Balikan tas mo Angel. Please come back. Bombo Cham, sa amo na itong sa bahay ni Senator Marcos, siya mismo nagaplano nga amyendaran ang mga kwalifikasyon para sa magapadalagan sa may sangguniang kabataang nga tikabahin man. Kaginpatag niya diri nga nagagwa nga mabudlay punon ang mga posisyon sang mapadalagan sa may barangay elections kay Pangud Bombo dyan o kung Bombo Cham sa may anti-dynasty law. Kag sa pagkamatuod suno kay Senator Marcos nga hindi siya sigurado kung epektibo gidman ang anti-dynasty law bangod halos magparamilya man lang ang magkaupod sa isa ka komunidad. Kag dugang pasang natungdan, kinahanglan mangin realistic agud mas mangin functional ang tinutuyo sang barangay official sa tagsaman ka komunidad Bombo Cham. Yari aton pamatian bala ang dugang nga pagpahayag ni Senator Amy Marcos sang aton ma-interview. I have postponed the barangays elections twice, but the third time hindi na kaya.
So I think it will proceed in October. And we already have the dates for filing as well as the campaign period together with the COMELEC. I also have several barangay efforts. One of them is to establish finally a 6-year term. Instead of the 3-year term na maya't maya, wala na kaming ginawa sa Senate, bubulabugin kami and i-extend. Makes things very uncertain and it's virtually impossible to plan when you don't have a clear due date. So this way it would be more clear-cut. Bombo Cham na batian sang mga kabombo naton si Senator Amy Marcos. All right. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Angel sa imo sining follow-up report. Now, balikan ta ang statement ni Senator Amy Marcos may kantanan sa sining pagtungkad anay kuno sa ugat sang problema sa Ungka flyover. Well, kuno mo sina Madam Senator imo sining gusto, ang Sangguniang Bayan sa Banwa sang Pavia nagpadala sang resolusyon sa mga talatapan sang senador. But hambal sa mga kopdanan mo, sa mga fellow senators mo, fellow lawmakers, nga hindi kuno pwede nga magtakol pa sa kung ano man iyang pag-istoryahan dira sa may Ungka flyover kay subjudice ini. No? May man gani isang jurisprudence to nga ginbutang sa reply letter nagikan sa Office of Senator Chis Escudero, if I'm not mistaken, sa aton sini mga kabombo. So, paano ninyo matungkad, no? Ang ugat sa problema sa issue sa Ungka flyover kung nagapamalibad ganing iban sininyong mga kopdanan nga magpatigayon sang investigation in aid of legislation. Oh, hindi ba? Kag daw inilang yang Ungka flyover controversy ang daw nagapamiripi ang mga senador sa pagtalakay sini. Ang iban sini nga dumalagko sini nga mga issue such as the involvement of Senator Laila de Lima sa illegal drugs, ang natabo iya sa kay General Bantag sa NBP, issue sa kay Congressman Teves. Di ko lang inyo siniiyang rason nga why kamo sang power nga ipapreso or mangita sa kung sino magtumod sa kung sinong accountable, ti why mangurusan kinalain, although mambal naton ti may ara iya sang diferensya or kinalain abi sa bahin sang mga kasubong sila dumalagko nga mga kontrobersiya nga ginatakol ninyo kag ginahatagan sa tiyempo sang Senate. No? But sa bahin karon sa Ungka flyover, hundreds of millions of pesos, no? Ang ginput into waste bangod man sa palpak sini iyang proyekto. Tirasunan nyo lang niya kay masubjudice, rasunan nyo lang niya kay why man kamo sang sampina power or whatsoever dira nga makapapriso or makatumod sa kung sinong accountable sa nasambit sini karon iyang kapalpakan sa aton sini makabumbo. Oh, why man gani nag-react ang iban sini iyang nga mga talatapan sang gobyerno sa ginpatigayon sini nga jet grouting nga why man sa nagakaigo sini nga permiso sa iban sini iyang nga mga talatapan sang gobyerno just like the Department of Environment and Natural Resources. Oh, hindi ba? Ti lantawan nyo man balabanwa. August na, kung na ko magsala, August gimbuksan. No? Or late September ginbuksan. Pagka-October, naguntat. Kay nag-usmod. Pinagpatigayon jet grouting December 2022. Pero ang monitoring, kung may settlement, halin pa iya sang April 2022 to May 2023. Sandig diri sa mga impormasyon nga nabato naton, in a span of 11 months, dako ang pag-usmod sa tanan sini nga piers. Ti assuming kuno nga naghambal sila nga wala sang pag-usmod sa Pier 4, 5, and 6 nga bangod sa jet grouting sang Disyembre, hindi ayhan
nga kung agyan sang salakyan mo usmod gyapon kay according sa third party, no, atong nag-checkar bla, nagpatigayon sang geotechnical assessment. Ari diri ang Pasig-based nga consultant, ang Abinales Associates Engineers and Consultants sa aton sinima kabumbo. Suno sa third party, 28 meters lang ang lubong nga kuntani at least 50 meters or more ang lubong sa mga piers. Sa aton sinima kabumbo. Tita po sa malambala lang tanga wala na nag-usmod. Ano dito kay star si Engineer Alfruto sa inalom sa nga piers 4, 5, and 6? Kagang iban sini nga pier? Paslamat na ni subong si Direktor ni Buino kay nakasalbar na sa. Pero ti kung isip-isipon, tanan nalo lang niya si Engineer Buino. Galing kay ti kumbaga pabala sa aton sini nga mga tagpalamati may pilas na binanyusan po, binubuan pa sang alkohol, tinaghapdi pagid kay manway ga pa interview. Ti pero makaginhawa ka na sang tayuyon subong direktor no? Ibisitahan taman ni one of these days ang bagong regional director kung anong iya sini nga mangin plano kag panindugan karon sa nasambit sini nga kontrobersiya. Ti kung gusto ni Senator Amy Marcos nga malabot ya, no? Ang matungkad yang ugat, no? Ti siya duso, siya ang wadang-wadang dira sa Senate. Hambalon niya to ang committee chairman sa infrastructure nga dapat tutukan tani, hindi na kita mangita sang alibay nga kisyo masubjudice, kisyo nga waiman sang kinamatar or authority ang Senate abi nga magtumod sa kung sino iya ang accountable. Ti pero ang isyo banwa ang involved sina diri hundreds of millions of pesos halin iya sa taxpayers money. Hindi ba? Bailan yan ay mga 6-year term para sa mga barangay official. Bailan nanay. Palawiga kung ang iban sininamian sa malawig sini nga termino. Di siguro kay benepisyo sila na mo. May may barangay official nga daan nga tibaw subong do bugana again kino mayo igo sa distribution sa secret. Hindi ba? Pero anyway, sa aton sini mga kabumbo, muna na. Kung gusto mo yung malabot, Senator Amy Marcos ang ugat sa problema sa Ungka flyover, ti sa ginasa daan nga pagpatigayon sa investigation in aid of legislation. Para nga mahusisa ni Tanano. Sa aton sini mga kabumbo, kay tikon sa bahin sa Regional Development Council, why na daya sa fault finding balaan? Hindi man na ka determinar kung sinong dapat mangin accountable sila dire. Hambangan isang DPWH nga gapon ti sinyabla mo pag guwato sang result. Pagwato sang result sang gipatigayon nga geotechnical assessment sang Abinales Associates Engineers and Consultants, ang report nagdirektato yun sa talatapan ni Secretary Manny Buruan. Ti amo na ganin ang balko ni Secretary Manny Buruan, sir. Ang tawag sibla, konsuelo di bubo bla nga pagpailuilo mo dire ga uluwe lang bibig mo sang kaon sa nga litson manok di ganitib. No? Gaduros ang bibig mo di sang higop sang sabaw sang sinigang first class nga isda. Kagkaon sang tambok-tambok nga talaba. Titani pagwa ka na sa statement kung anong plastadas na dre. Ugaling kay basibla imbis nga pagkaon lang gimbangal sa baba mo, basibla damol nga subrem na kabangal mas baba mo, muna nga gay paipoy-ipoy lang na. O kung nagahulat ka naman lang sa tsimpo mo nga
pahalinon ka sa pwesto bilang sekretary kiti sandig iya sa mga nabatian nga may istorya do ilisla naman ni si sekretary bunuan mo. Oh? Tinagsala ko sa nagambala ko nga siling ko ilislan man or i-relieve si director ni Ribuino. Oh. Di ba? Nagtaning ipamutang diri sa to ng mga kabaluma magrambal gagang insakto magtrabaho bla. Para hindi kita mag-usik ka kwarta ka gobyerno. Muya makamuskalag nyo. Mga ay, mamuyayaw ko ni Kron. Di lang engineer, di lang ko naman bali engineer mo lang kwarta, di lang Oh. Lantawa ba lang ang sitwasyon dira sa may Ungka flyover? Lakip na diya Aganan flyover. Ang Aganan flyover, among mangkuno. Gin-suspend ko no ang works dira. Kay doplo pariyo lang kuno da ang sister ni Ungka flyover, si Aganan flyover. Kay do amo-amo mangkuno ang sitwasyon labanwa. No? Bangod kuno sa mga prevailing circumstances. We will treat it as just the same. Oh, something has to be done kuno anong mahimo na dra, anong plastada na dra, anong himuon na dra. Basi ko na mamatomator man dra ang International Builders Corporation para mahinabunan naman ang kapalpakan sa ila sa ni proyekto. With perfect partnership sa Department of Public Works and Highways, Regional Office 6. Hindi lang kay Regional Office 6 ni, kundi perfect partnership na rin sa pangkabilugan sa Department of Public Works and Highways. 57 minutos na kaligad sa tak ng alas 12. Sa aton sininga panumbalik ka banwa dugang nga mga balita kag impormasyon. Istoryahan naton pag-aresto sa mga barangay opisyal angot sa illegal nga droga. Mensahe ini isang Iloilo Police Provincial Office nga wala sang may ginapasin. Hindi na kuno nila niya kinanglan pa nga magpanawagan sa mga barangay opisyal kag itudlo sa mga nagapapili dira iya nga sa palabuton sininga barangay SK elections. Base kung mag-meter-meter kamo sa illegal drugs, illegal drug proliferation, amo ni mangin kapalaran nyo, hindi na kuno no? Mga aresto na lang sila kuno kutob sang ila sinima pamatudan, nga mga barangay official o kung kandidato man sa palabuton sining eleksyon nga nag-engage sa illegal drugs. Balikan tayo ni matapos ang pinaka-importante nga mga panumdumora. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for July 30 to August 5, 2023. Ang Agosto 4 amo ang first Fridays ang bulan. Sa sining adlaw ginaagdang tanan nga mga devotees and non-devotees ang Sacred Heart of Jesus sa pag-attend sang first Friday Mass sa La Tolda magasugod alas 5:30 sa hapon. Sa Sabado, ang Binhi Band Iloilo's premier rock band ang saliwat mag-a-unleash ang ilang great collection of rock songs sa concert at the Plaza. Eksklusibo nga mangin-inyo sa Agosto 5. Blasting off alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs kag iban pa ang igaparaffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Agosto 6, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration sa mga adlaw nga pagkahiwaton sa La Tolda, magasugod alas 11 sa aga. Sa tion sa misa, magpangayo kita sa kabakod kag resilience sa Ginoo para aton masarangan ang tanan nga mga man-made kag natural trials nga aton ginapangtubang sa karon. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas
Utang kagiban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Swerte sa palengke sa Bombo Radio at Star FM. Narito ang isa sa mga studio winners. Nagtumbo-tumbo gid kami sa kalipay sang akon anak sang nalawagan ang akon pangalan sa Bombo Radio bilang swerte nga tagdaog sang 4,000 pesos cash bilang second prize winner sa swerte sa palengke 2023 promo. Balde-baldeng pa premyo na may cash pa. Nor Cubes ang proof of purchase nga gingamit ko. Ako si Emma Cilindros, sang Barangay Tuyan, Cabatuan, Iloilo. Second prize winner sa first weekly draw sang July 29, 2023. Ari na ang akon premyo. Isipon ko, 1,000 pesos, 2,000 pesos, 3,000 pesos, 4,000 pesos. Gamiton ko ini pambayad sa enrollment sang akon estudyante kag idugang naman bakal sang madamo nga proof of purchase para sa promo. Madamo gid nga salamat sa Bombo Radio Philippines kag sa mga product sponsors. Basta Radio, Bombo, Star FM, it's all for you. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man. Kung nagahugas sang pinggana, unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Gamitan niwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos sang inidoro, paglabas sang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mayara sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini, kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam.
Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabuok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabuok. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa magginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kun pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian kaangay sang sakit sa dagipusoon, diabetes kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi Minutos na nakaligad sa takna siningalaw na balik sa pagpangalagad sa nga Bombo anay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa kay Bombo Chari Sumagpao.
sang damlag lang duha ka kapitan kag isa ka barangay kagawad na ang ginsubject sa bypass operation kag lunsay ini nangin madinalagon. Pamatod lamang ini nga waay sang may ginapasino ang Iloilo Police Provincial Office basta kampanya batok sa illegal nga droga ang aton sini nga pagaistoryan. Ini man ang pahayag sang IPPO director nga hindi ina kinahanglan pa nga magpanawagan o magpalabot sa mensahe. Kaya ang mensahe yara na sa mga operations batok sa mga barangay official nga ilagin ka sa i-check naton si Bombo Chari sa iya sining follow-up report direktamente karon sa Iloilo Police Provincial Office. Bombo Chari, sa report please come in. Hindi na kinahanglan paandaman pa Bombo Champ sa Iloilo Police Provincial Office ang mga incumbent nga mga barangay officials kag ang mga may tuyo nga magpadalagan sa nagahilapit nga barangay and SK elections 2023 nga paandaman nga may basi posible may ara sang mga drugista nga magahatag o kon maga-offer sang pondo diri sa ila para ya sa nagahilapit nga barangay and SK elections kay makit-an pa lang suno sa Iloilo Police Provincial Office sa ginakasan nila nga mga operation nga dapat kakulbaan na sa gilayon ining mga barangay officials nga naga-engage sa illegal nga droga. Kung matandaan sang aton sini nga mga kabombo, ang bahin sang aton sini nga Iloilo City Police Office, si Police Colonel Juresti Coronica ang City Director amo ang nagpalabot diriya sang paandam no sa mga incumbent barangay officials kag sa mga may tuyo magpadalagan nga basi posible tanyagan ini sila sang mga drugista sang pondo para gamiton sa kampanya nila sa nagahilapit nga eleksyon. So nagpaandam diriya ang bahin sang kapulisan sa syudad sang Iloilo nga ti indi gid pagbatunon ining pondo nga ginahatag sang mga drugista kay ti ang mga barangay officials man sa gihapon ang mamroblema sa pila ka adlaw kay ti nahibal-an man nga ining mga drugista amo ang magahatag sang suporta pero ti sigurado nga may ara gid ya sang pangayoon diri nga kabaylo. Sa bahin naman sang Iloilo Police Provincial Office sa nangin interview sang Bombo Radio man kay Police Colonel Ronaldo Palomo ang Provincial Director, iya dirigin pahayag nga ti hindi na kinahanglan pa nga magpaandam sang mga kaangay sini kay ti sa ginakasa pa lang ka ginapakita nila nga asud-asud nga mga bypass operations dapat makulbaan na ang mga barangay officials. Kung sa diin padayon diri ang ila sini nga monitoring kag ga-focus sila mismo sa involvement sang mga barangay officials sa illegal nga droga. Kag ti pamatuod diri ang tatlo na tanan ka mga naaresto nila nga barangay officials sa bahin niya sang probinsya man sang Iloilo. Nga ti kun matandaan sang aton sini nga mga kabombo sang Mayo 12 sang sini nga tuig naaresto sa bahin sang Banate, Iloilo, ining si Barangay Kagawad Rodolph Baldemor, amo ini siya 37 anyos, kaga residente gani kag Barangay Kagawad sang Barangay Talukgangan, Banate, Iloilo. Kag ti nangin high value individual ini siya Bombo Champ kay ti nakumpiska sa iya ang naglabot no nga 91,000 pesos nga balor sang illegal nga droga. Amo man sang Hunyo 26 nadakpan man ang barangay kapitan sa barangay Lipak San Enrique Iloilo nga ti amo ini siya arestado man si barangay kapitan LV Paez kun sa diin ang nakuha pagid ni gani dugang sa iya magluwas diri sa mga suspected shabu may ara pagid sang mga armas luthang kag ti ang sang tinalikdan nga Hulyo 14 ang barangay kapitan naman sang Banwa sang Zaraga nga ti nagabaligya gid gani mismo sang shabu sa sulod sang barangay hall sang barangay Inagdangan Sentro sa nasambit nga Banwa ti arestado man diri si punong barangay Bernard Galatsi kag ti nakuhaan mismo sang naglabot diri 12 gramos sang shabu kag ti nagabalor sang 81,000 pesos. So sa dugang diri nga pagpahayag ni Police Colonel Ronaldo Palomo ang pag-aresto, pagkasasang operasyon, amo na iniya ang ila sini nga paandam sa mga barangay officials. Kagti makitaan
base sa tanan nga monitoring nila nga once ma-monitor kag ma-verify nila nga insakto ang impormasyon nga ginapasa sa pumuluyo, hayag Manila nga ginapakita kag ginapasa publiko nga ginaseryoso gid nila ang pagkasasang operasyon kontra sa sining mga barangay officials nga ti-involved gani sa illegal nga droga. So padayon ang ila sini nga continuous gid ang ila diri nga monitoring kung sa diin hindi lang gani barangay kaga SK officials ang ila diri nga ginamonitor kundi tanan nga elected officials man. Kag so far sa subong may ara pa sila pipila ka mga barangay officials nga amo ang ginatutukan kag kung ano ang nagagwa diri nga intelligence reports kag resulta sang ila sini nga mga bypass operations amo man ang ila dayon nga gina-follow up. So yari pamatian ang nangin interview sa Bombo Radio kay Police Colonel Ronaldo Palomo. Monitoring kag may kami naman we are focusing sa involvement sa mga elected government officials over the drug involvement nila. Sa matter of fact, may 3 na gani kami ng arrested mga elected government officials. Ang arrest naman amuna na ang amon niya pandam sa ila. No? Nakita Manila ang amon niya na operation against the elected government official. And it is amo lang mahatag isang pandam sa ila no regarding sa involvement nila if any sila involvement sa illegal drugs. So bali pa dayon gid sir nga sa subong pa lang ya kada may madakpan kita nga drug personality ginapuga gid naton kung sino ang ila siniman nga mga contacts kag connections. Continue ang aton nga monitoring ng elected government officials especially sila no and not only barangay captains sa barangay kagawad but all elected government officials that engage in illegal drugs. But so far sa aton diri may mga ilan pa ang mga barangay officials na ating ginatutukan. No, and ang amon nga arrest and operation against them is a warning already against them. Na sila mag-engage in illegal drugs. And you know what will happen to them if they engage in illegal drug activities. Sir, may rough estimate kita kung mga pipila diri ka mga elected officials aton nga ginabantayan sa subong. So far wala kami kung ano ang nag-arise nga intelligence report ng mga resulta sa amon nga bypass operations. Amo na siyang nag-lead to the drug operations against these elected government officials. Aton nga mga kabombo, si Police Colonel Ronaldo Palomo, ang Provincial Director sa Iloilo Police Provincial Office, Bombo Champ. So nagapasalig diri siya, kag ti padayon ang pagmonitor sa mga barangay officials naton. Waay man siya may ginhambal, nga ti kung sing-ogid man bala, kag diin nga mga area, ang ginamonitor nila nga mga barangay officials, nga ti amo nitubong ang ara sa ila sini nga ginamonitor sang ila sini intelligence operative pero ti once nga ma-confirm kag ti insakto ang information nga ila diri nga mabaton dako gid ang tsansa nga magakasagid sila sang operation diri sa mga barangay officials. So amo ni ang iya sini nga paandam nga ti sa mga barangay officials hindi yan na kinahanglan paandaman pa nga basi may mga durugista diri nga magalabot sa ila kag mahambal nga hatagan sila sang pondo nga gamiton para sa nagahilapit nga eleksyon hindi na dapat paandaman kay dapat kakulbaan na sila sa subong kay asod-asod ang operation kag 3 na ka mga barangay officials diri ang ila sininadakpan kag nakasuhan na. All right. Ini si Bombo Chari Galia Sumagpao para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo. Salamat gid Bombo Chari Sumagpao sa imo siniiyang follow-up report. Kanya-kanyang diskarte ni ang aton siniiyang mga kapulisan. No? Kung si Police Colonel Ronaldo Palomo, mag-operate na lang yan, hindi na niya magpropagandam, hindi na niya magpanawagan, hindi na niya maghatag sa mensahe. Si Colonel Coronica naman yati nagpalabot sang mensahe nga maguntat na. Pero kung magsigi-sige pa dira sila, at nagadepende na iya sa mga active barangay official or sa mga nagapapili nga mangin barangay official. No? Depende na sa inyo. Kita nyo naman ang sitwasyon karon iya sa syudad naton diri. Asod-asod ang mga ginapatigayon sini nga mga buy-bust operation. Dalag ko anay ang mga nagaka-recover nga mga ginapatihan shabu
sa probinsya sang Iloilo ti padayon man ang ila sining operation. Mga high value individual ang ila siniya nga mga ginapang target dito. Nagapakita lamang nga ang aton sini mga kapulisan sa kung ano man iya nga pamaagi padayon ang kampanya batok sa illegal sini nga droga. Amo na gani akon paandaman niya, no? Abulig ko naman ni sinyo basi kon maka-kumbinsi pabla sa inyo sa mga padayon pa nag-engage sa illegal drug activities. Ang National Bilibid Prison hindi na kuno anay magbaton sang dugang nga preso. Ti sa mga iwahig na tukuno nila ipadala or sa mga malayo na siniiya nga mga prisuan. Ti ko nang kilala ko pa niya kung mag-amo ng sitwasyon ti do kabudlay naman ay i-process mo pa mo sini. Di ba si Blacon maglabot sa punto nga why na prisuhay kutob na lang kung sinong madakpan na sa baybas hindi talang pagpangunahan kung anong matabo. Pero muna bla sa aton sining mga kabumbo. Ang kwarta makasisilaw ni rason nga pisar nga ti init ang kampanya batok sa illegal drugs pero may pipila sa gyapon nga naga-engage sa illegal drug proliferation bangod lamang sa kwarta. Lagkuanay mo. Ti kon iangot tani sa nagilapit nga barangay election sang iban sini basi kon i-finance pa nila sa ila kandidatura or kung may durugista man dira ma-finance sa ila kandidatura basta hipusay lang tayakap pasudla kag pahulaga lang akon mga tinaw kag ang amon sini nga merchandise ti kung amo sinang mangin sitwasyon granting for the sake of discussion lawig na gid sina siguro mga 6 ka bulan kay once nga mapanimahuan kamo sa aton sini mga kapulisan ti laban-laban gid nga madakpan gid kamo. Worst, madinalaga naman ang mga reporter sa Bumburadyo kag ma-plus report Sa kung anong i-plus report, di ka muna nasugpon. 21 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. May pipila ka mga impormasyon kita diri nga nabaton nga nagahatag sa mga pangalan dre sa mga barangay official kag sa mga kabarangayan ti obrahin nyo blang sa formal letter complaint kay hatag tato sa aton sini kapulisano para nga mapaimbestigaran na pagbalik naton banwa dugang nga mga balita kag impormasyon. Iloilo Provincial Engineers Office nagpasaling nga mahuman kag matapos ang tanan sini nga proyekto sa idalom sa calendar year 2022 subong nga tuig 2023. Kag ang LTFRB Regional Office 6Y sa gyapon makabaton sang guidelines may kantanan sa 6,000 pesos nga fuel subsidy. Gaingaw man ang presyo subong sang gatong ba 350 ginagsaka sa krudo 3/5 or 2/5 no sa gasolina. Gapang abaw-abaw man ang mga motorista subong adlaw sa pag-implementar sang oil price hike ba. Balikan tayo ni matapos ang pinaka-importante nga mga panumdum. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19 madamo pa sang iban nga germs kag virus
ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay isang balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Daiga Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nya plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs sang isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayo nga epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kun ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pakamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalagan ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993.
Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante. Nakaligad sa takna, siningilaw na balik sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa Udto sa DYFM, Bombo Radyo Iloilo. Standby sa kay Bombo Lindsay Bade. Sa probinsya sang Iloilo, madamo man ang mga ongoing projects nga tubtub subong way na human. Pero ang Iloilo Provincial Engineers Office nagpasalig diri nga mahuman kag matapos ang tanan nga proyekto sa idalom sang calendar year 2022-2023. Talakip ayhan ang Monfort Bridge dire. Ang uyungan ara manayhan. Oh, ibalon tay kaupod sa kay Bombolinsi. Bombolinsi, report please come in. Ginasiguro Bombocham sa Iloilo Provincial Engineers Office na matapos na subong nga tuig 2023 ang program, projects and activities na natalana kuntani para sa calendar year 2022. Sa interview sa Bombo Radio kay Engineer Romeo Andig, ang head sa nasambit nga opisina, iyaging pahayag nga bangod sa kadamuon sa proyekto nga ginhandle Manila sa idalom sa National Task Force to End the Local Communist Armed Conflict, na atrasar man mismo ang ilang mga proyekto gamit ang local funds. Para sa calendar year 2022, kadam-an diri Bombocham, amo ang pagpasemento sa provincial roads, apang tinaatrasar ang detailed engineering design tubtob sa procurement. Kag naumpisahan lamang ang bidding process Oktubre 2021 na bangod ginuna sa opisina ang ining mga proyekto sa idalom sang NTFL CAC. Apang pahayag niya, nagapadayon naman ang ining pagkaayo sang 18 ka mga road section subong ukon na 60% na nga mga proyekto nga nakalinya para sa calendar year 2022 ang nakumpleto naman. Sa pagkamatuod, may mga nakalinya naman Bombocham nga mga proyekto para sa calendar year 2023, kag kadam-an naman sini amo ang repair kag rehabilitation sa provincial roads gamit ang 2023 National Tax Allocation o kon 424.5 million pesos para sa 19 ka mga proyekto sa probinsya sa Iloilo. Nagalaom diri si Engineer Andig nga bangod nakabukas na sa bidding process subong nga Hulyo 2023. Matigayo naman nga maamat-amat ang ining mga proyekto nga natalana para sa subong nga tuig. Yari bala aton pamatian ang pagpahayag ni Engineer Romeo Andig. Tungod gani sang volume sang projects that we handled sang calendar year 2023 tungod sining NTFL CAC, medyo naatrasar kami sa pag-implementar sang amon programs, projects, and activities na i-charge sa aton nga local funds. Ano bala ini? Now, these projects involves the concreting sang aton nga provincial roads, various sections of provincial roads in the entire province of Iloilo, because for calendar year 2022, the governor had allocated an amount of around 426.9 million pesos for the concreting of these provincial roads involving 22.43 kilometers
naatrasar gani ang amon nga pag-implementar because una naatrasar ang pagpreparar sang detailed engineering design and up to the procurement. The records would show we of the CY 2022 namon nga allocation, we have just started our bidding process sang October of 2021 na lang. Kasi ginuna gani ang mga LCAC projects. And right now, these road sections, we have 18 road sections are currently ongoing naman siya. They are currently ongoing. So butang tabi sa 100% sa mga nakalinya na mga PPAs, engineers, mga pila na ka-percent ang natigayo na kag-ongoing? For calendar year 2022, Bombolensi, ongoing na nitanan ang amon nga PPAs for the concreting of provincial road, and I could say they are almost around mga 60% completed na ini sila tanan. Masaling naton, let's say, subong abi nga 2023, makompleto ay hani, 100%, kay since ay naman kita sang NTFL for calendar year 2023. Definitely. Our PPAs for calendar year 2022 nga ongoing subong, sigurado ako makumpleto naton ini. Wala na ni sang turning back kay ara na tanan, effective na ang tanan nga mga contracts. For calendar year 2023 nga mga PPAs, ano inasaya? Of course, no, kadamo man kami sang PPAs that are being lined up for calendar year 2023, but I just take cognizance sang medyo dako namon nga mga projects. Again, ang aton nga concreting or repair, rehabilitation sang aton nga mga provincial roads, nga i-charge naton sa 2023 naton nga national tax allocation. We propose to implement the concreting or the improvement of our provincial roads for a total length of 22.35 kilometers for a total cost of 424.5 million pesos. So sa subong, nakapa-subject na kita sa bidding process sang 1, 2, 3, 4 projects. 4 projects na open na ang bid, ara na sa post-qualification process, and nakapa-open na kita sang bidding, sang bids for 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 projects. Okay. So, 7 projects. Hindi man kita sinima atras para engineer. Compared mo, like ang siling ko kagina, ang sa CY 2022 namon, nag-open lang kami sang amon nga bid sang October, whereas ang CY 2023, July, naka-open na kami sang bid. Medyo we are unscheduled diri sa CY 2023 because gani wala na kami sang LCAC nga gina-attender. Mga pila na ka mga PPAs, engineers? For CY 2023? 4, 8, 11, 15, 19 projects. Ang total? For a total cost of 424,567,000. Nabatian, Bombot si provincial roads lang ni gali Bombolins. Yes. Nadala din rin Parara? Ang Parara, wala, Bombot-Sam. Wala ang Parara. Sa 2022, why kita dari may nakita sa Parara kay sa First District, ang Kianan, Dongok Road lang ni San Joaquin, kag Bakawan na Club Road sa May Banwa sa Miagao. For 2023, calendar year 2023, sa District 1, wala man Bombot-Sam sang Parara, San Joaquin ni sa gihapon, Gimbal, Miagao, kag Uton. Kaya hasta subong kuno, halin pa ni sang Disyembre kunong sa Parara, tigbawan to, sa mga kabumbo na, tundri ba, grabe kunong traffic to, bumbo, Lindsay, sus. Oo, amo gani, pero tanawon tani kay ang mga nabilindari or ang ining mga inugpatuman 2022 kag 2023. Galing kay National Road kuno ning Parara? Oo. National Road. So bahin na saya sang sang national government or iya sang DPWH, Bombot-Sam. Tingko mag National Road is dok nanay na bala na eh.
Yes, pwede man. Kaya si Congresswoman Janet Garin, para nga ti mapakakigangutan niya man to ang Department of Public Works and Highways, Bombotsam. Ang ati, why gali madalang Monport Bridge kag ang Uyungan Bridge ba? Malawig-lawig pa rin nga to sana yato na eh. Oh, malawig-lawig pagid Bombotsam kay kalabanan dariya dalan lang gid diri kag sa Dingle ang dalan ang gid sa gihapon ang Dingle poblasyon kag Tiilibuo Bungloy Road amo lang gid sa Bombotsam wala na kita diri man nakita nga bridge or taytay nga na calendar for 2022 kag 2023 kay ti subong lauman nga ti matapos man niya ang ining mga projects nga ti na atrasar bangod yang nga ginuna anay nila ang NTF-ELCAC nga iya sang national nga pondo Bombotsam. Na apresyar ko gid ang rason ni Engineer Andig Mumulins. Si Engineer Andig pa lang yan way nagrason sang pandemic nga na-delay ang mga projects mo. Oo, gani. Oh, siya pa lang. Siya pa lang. Kung iban-iban lang dito, base ko ng pandemic naman ang gintudlo. Or di gani weather. Oo, hindi gani weather. Tido, ayaw man ah. Yeah. Sige. Tulong ta. Lauman na natin po magsama nga tikabay pa nga ining mga projects nga ni matigayon gidman for at subong nga tuig 2023 kay medyo madamo-damo naman ini nga nagsampaw-sampaw na kay tiyo mo to ganin na unang iya ka NTF-ELCAC do na overwhelm sila kay ti damo-damo to ya dugin direkta lang ya sa ila sa provincial government nga sang bahin sang national government nga ti areo ipang implementar nyo ning mga programa kay damo man tong daan Bombotsam mo tong mga projects under na NTF-ELCAC hindi man pwede nga pabayaan nila kay madamo man ang maka-benefit sa to sa mga projects na ginapatuman sa probinsya sang Iloilo. May nagahutek diri sa akon Mumulinso. Oo. Kung ano ko no? mabulayan ko no si Doc Nanay, pwede man siya kuno buligan ni Gob Tuto. Pwede man eh. Mga base pa lang coordinate sila sa isa kag isa. Mayo ginaya Bombotsam kung harmonious pala ang trabaho. Kay ti ko matigayon ang kadalagaan iya sang pumuluyo mo. Yes. Makon mo na mahupa na ang terribling pagpugok sa dalagan trapikos may pararada. Amogid. Ang gid instrukton ang DPWH. Ang sus Maria kagusip ari naman kita DPWH Huwag gid do Year of the gani subong Bombolens? Hindi ako familiar kung year of the subong Bombotsam Do iya subong sang wooden rabbit bala mo? Oo. Di sa ni gintukod ang DPWH base ko nagasaligmato bala sa hindi bala may ara na sang mga sa Chinese calendar kung wala nagasantuana inyong kung ano ka mga year ginbunag bla do why nagasibo do kung kumbaga pa lain yang year subong ang imo tapos for example last year abi kay Year of the Tiger mo. Oo. Subong rabbit gid man. Year of the Rabbit, wooden rabbit subong. Yes. So, basi balati anong kontras ang rabbit man? Kasi mo na blang yaw sa Chinese calendar sang DPWH sa mo na blang ilayaw. At iba siya mo gid man na Bombotsam? Basi kun anong sapat nga permi lang gapa do sa dalom lang siya bla? Way siya gasakaaw? Do sa rurot lang siya bla? Ano hay? Sapat ng animan. Basta, mangitaon ko lang ron na bumbo lidsi. Nalipat ako sa termino. Sige. Kalabanan nga proyekto sang DPWH subong kung hindi sa rurot o smooth, no? Amo gani. Do medyo malas-malas sila subong. May mga year of the chicken, year of the cow or corn ox, year of the lion. Basi dog ang DPWH Bombotsam. Kaya kung kaisa ko nung dog ang ginakaon nila, rabbit man mo.
Hindi pagbasi ano pag iban nga may Year of the Tiger, may Year of the Scorpion. Oh. Basi kon Eye of the Tiger di sila ya. Anyway, thank you gid Bombo Lens. Sige, ini si Bombo Lindsay. Ermitan niyo ba para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Lindsay bade. Sa imo sini nga follow-up report. Ang bansang kilala ko sinya pwede man nga Year of the Rat na sila. No, kay permi lang kuno yara sa dalom. Pwede man kuno nga Year of the Pig kay permi lang ga ungad. Oh. Di kay sa mga may pila man kita ka reports nga nabaton nga damo nagululungad sa mga proyekto sang DPWH Bumbuumel, no? Ay sus Maria kagusip maluoy kamo, no? Department of Public Works and Highways baw. Oh, insaktuan nyo man mula inyo sining trabaho dira. Malangko kalabanan iya. Sa mga nagatrabaho sa Department of Public Works and Highways, mga maayo kang mga responsable man nga tawo mo. No? Ugaling kiti kung isabla laktan sang pamulitika amo na nga nagabinulayog ang trabaho. Oh, amo na nga nagabinulayog dira ang trabaho kay ginalaktan sang pamulitika. Oh, sa aton sini nga mga kauturan. Sus Maria kagusip ti way ka mamuluoy sa pumuluyo. Sa aton sini mga kabumbo nga imbes kung tani mga proyekto ni sang gobyerno naton makahatag sang konbinyente sini iya nga panglakaton, panglugayawan, kiti maayo ang dalan, maayo ang taytay. Ti imbes nga mo sina kabalis ka di akro ng inatuga sa Department of Public Works and Highways. In perfect partnership sa ila sini iya nga mga favored contractor. Oh, sa aton sini nga mga kabumbo ti. Tubtub san uya nga maginantos ang mga pumuluyo sa mga kasubong sining sistema. Oh, ti katulad ni sang mga ginpromisa karon nga mga proyekto ti kabay pa nga matigayon gid man ini suno sa statement kay gibuyan Engineer Andig. Kay kun hindi ti makaluluoy man karon iya mga pumuluyo sa bahin sa probinsya sang Iloilo. Tuod nga may mga proyekto dira pero ti lampuwas na niya sa kalendar or sa schedule date niya sa komplisyon. Tingin pa-check na ni kuno ni Governor Arthur Defensor Jr. ang First District kung may mga pundo gid man ang Uyungan Bridge kay kung wala masulat siya kuno kag pangayuan niya sa babaw. Tinainsulto na kay Amo na matabo gini tido mambal na karon nga araw-araw pa do hindi kasarang si Dok Nanay kag si Engineer Tatay dira nga ang gobernador pa masulat to sa kung sino man tong sululatan ni Gobe. Di ba? Sa aton sini nga mga kabumbo. Oh. Di dapat obrahon sa insakto kag hindi na paglaktan sa nga pamulitika padra kag kuno nga mga sitwasyon nga kay gayunan nga makakwarta padra kung sino dira nga mga hirudes sa mga proyekto sa nga aton sini nga gobyerno ti si Senator Ramon Bong Revilla. Siya gali niyang sa Committee on Infrastructure niyo. No? Ti mapatawag to sa kuno sang ano to ipatawag ni Senator Revilla man. Kay do na insulto siya nga kadamo kuno kadako-dako sang ginapundo para iya sa pagtrabaho sining mga proyekto particularmente drainage sabi. Tinga kada ulan kuno gabaha gyapon. Baw sa baha yan na insulto si Senator Bong Revilla pero sa 680 million pesos nga balor sa nga flyover why siya na insulto? Oh, sa aton sino mga kabumbo. Kamu na bla, dapat hatagan man sa nagakigo nga pagtamod ining mga proyekto nga rason-rasunan ka lang bangod sa pandemya, bangod nga ti may mga amo sining agin sa lapo, no? Ti na-delay kag pero subong tapuson na niya. Oh, ti kabay pang matapos na parang matapos man ang pag-anto sa mga pumluyo. Oh? Ginabuhi na sa kinitaan mo.
bilang buwis. Pantuson ka pa? Ay, ano hindi na nainsakto siniyang sistema karon naton mga musde? Sa aton sini mga kabumbol, ganing nagapanawagan kita sa mga opisyalista nga propislita nyo man yun. Propislita nyo man yung mga ano ganina tawag na diri Bumbo Umelo, Driblaw? Patilya? Di ba sa una kung magsinabad ka sa klasihan or sa inyo balay, ang pinakanadlukan mo gid ng bintingon kas patilya, no? Ti angay ni sa mga guro ni sa mga senador ta, no? Bintingon yung patilya ni Secretary Bunuan. Angay guro sa mga senador ta pang bintingon nyo ang patilya sa mga tawo sa Department of Public Works and Highways. 50 minutos nakaligad sa takna nga launa. Sa Piak Kabahin Banwa, ang Land Transportation Franchising Regulatory Board nagpagwa sadto sang pahayag nga magahatag sila kuno sang 6,000 pesos nga fuel subsidy para sa mga motorista, partikularmente sa mga public utility jeepney drivers kag iban pa nga mga serve as utility transportation. Public utility transportation. Tingin check naton diri sa LTFRB Regional Office 6. Wais na sa gyapon makabaton sa guidelines. Uy, naku sinayin ng tingala. Saan opya nang in-updated ang LTFRB Regional Office 6? Umpisa sa nagpungko nila ang my best friend in the whole wide world, si Director Richard Osminia. Hindi ba? Pero check ko alay si Momo Hana Andasa. Momo Hana sa report, please come in. Bombo Trump, wala sa gihapon na makabaton asang guidelines ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board Region 6 regarding sa 6,000 pesos na fuel subsidy sa mga operators ng jeep kag tricycle na pagasugudan na kuntani subong nga bulan. Sa interview sang Bombo Radio kay Attorney Salvador Altura, Legal Officer sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board Region 6, iya ginapahayag na hindi siya makahambal kung pila ka porsyento ang kasiguraduhan kung magatupa gidman ang ining fuel subsidy. Kaangot diri ang pahayag ni Chufilo Guades, Chairman sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board sang Hulyo 18, 2023, na ang one-time fuel assistance igahatag sa mga operators nationwide. Pero pagaunahon kuno ang mga modernized jeepneys tag ini pagahatag sa ulihi nga semana sang bulan sang Agosto. Pero asa subong wala sa gihapon makabaton ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board Region 6. Dugang pa ni Altura, hindi maghalin sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board Region 6 ang budget sang fuel subsidy, kundi sa Department of Transportation. Pero kay naga-involved sang public utility vehicles, sila gid ang magaserbi nga frontliner. Gin-explikar man ni Altura ang mga terms and conditions kung magadayon gid man ang fuel subsidy base sa mga nauna nga napatigayon na nila nga subsidies. Yari bala kay pamatian naton ang pahayag ni Attorney Salvador Altura, Legal Officer sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board Region 6. So until we get the guidelines, we do not know kung ano na gid man ang final final print. Mo na kay damo man sila siguro sing na-tender to. In fact sa kami subong sa LTFRB gina-complete pa nila ang nationwide na consultation process regarding niya sa modernization kay damang natundog na claimor ng parte sa mga transport strike, ang phase out sa traditionals. So part ina sang gina-consult sang amon central office to get the feedbacks from all stakeholders. Pero actually, kung lang taon naton, ang mga fuel subsidy doesn't come from LTFRB budget. Iya na sang DOTR. Galing kay it involves public utility vehicles. So kami ang frontliners sa LTFRB. Kaya ang subsidy ngayon is in the name of the operator. Kung ang operator hindi na amo ng actual user sa subong, hindi niya ma-claim to ang subsidy unless he gets an authorization from the registered operator. Okay man lang na kung ara lang siya. Okay lang na kung they're still in good terms.
kung nag-migrate na to, Kagapit pa wala attorney kay 6,000 pesos fuel subsidy, so wala na mabalaan no kung cash na siya or kung diretsyo. ang sanguna sina, may mga scheme sila sang una nga ginasulod sa card. Tapos sa mga accredited gasoline stations, gina-swipe mo daw, gina-present mo lang na gina-debit. Pero may iban man nga gahimo siya nga cash. Kay there are places nga wala sing accredited gasoline stations. Kag sa ngalan ina sang operator, so ang ginaobra sang operator, for example, abisay sa Guimaras, mabakal sila di sing drum gasolina di sa city, kag ihatag sila to. Kag in rare instances may ara man nga daw agreement lang between the driver and the operator nga di kung guba pisas amo na bla ay convert na lang naton sa pisas, so amo na. But that's purely an agreement between them. Kaya ang concept gid nga nga ibakal ginagatong kay fuel subsidy mo. Unclear pa man siya kung dala lang tricycle kag Oo. May dugay nila ginahambal nga dalang tricycle. Ang question is how to identify kung sino ng mga tricycles nga credited, kag pila per LGU, kag pila ang amount involved. Imagine mo ang pila kagat libo-libo ng tricycle. Balang na ang mga naandan lang programs ng LTFRB, no? Ang fuel subsidy, ang service contracting, tong libre sakay, mga muna daw maamong malang na. Pero muna, all those programs are dependent on the capacity of the government to provide the funds. Kag ato nabatian si Attorney Salvador Altura, Legal Officer sang Land Transportation, Franchising and Regulatory Board, Region 6, Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Hanajoy Mendoza Andasa para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Salamat gid Bombo Hanajoy Andasa sa imo siniyang report. Kabay pa nga mapadasig nga mag-abot ang guidelines para matumod na kag mahibaluan sang mga operators kung ano ang sistema kag kung anong proseso sa pagkuha sina. Nga mapasiguro naton nga ang katuan silang nagakadapat sini iya nga makaangkon sang 6,000 pesos nga fuel subsidy. Kay ti karon kung hindi na mapanghatag di naman na mga kadto karon. Inang kwarta sa gobyerno ayuda para kuntani iya sa mga operators kag sa mga drivers. Oras naton 57 minutos na nakaligad sa takna sining launay nga gawon ko report ni Bombo Sol. Inimay kantanan sa maskin paugot sini iya nga sea safety regulations sa Parola Wharfo. Inimay kantanan man iya sa Binangonan Rizal tragedy. O sa din 20 city tong mga nagkalamatay. Ti nagakadapat nga sa mga kasubong sa nga sitwasyon dapat stricto ginman kita sila dire. Now, hindi kita magpangunyade. Kay bangod sa pangunyade, lapit sa Rimalaso, Asus Maria Kagusip. Tunaan ina sang trahedya. Check ta si Bombo Sol Binyas sa iya sining report. Sol, sa report, please come in. Bumot sa maobserbahan naton nga ti makulukanay o kon matawhay na ang tiyempo kag mismong palibot diri sang Wharf Parola, no? Hindi na pareho sang nagligad nga adlaw-adlaw kadalagko sang balod kag do hindi na ya makita ang isla sang Guimaras sa kadamol sang ulan. Pero sa pihak nga ti nagmayo na ang tiyempo ta diri subong, mas ginpahugot pa gid sang aton diri mga modernized bangka operators ang Sea Safety Travels para mas mabutang sa maayo nga sitwasyon ining kabuhi isang ila mga pasahero. Di matandaan naton nga sang Hulyo 27, no, nga damlag lang ginbawian sang kabuhi iya ang 27 ka mga pasahero nga ini sang isa ka motor bangka dira sa isla sang Binangonan Rizal, no. Kag amo na gani subong nagapangaman kag masiling ta nga wala man iniya nagapabaya diri ang mga operator sang modernized bangka, amo man ang mga crew nila. Kag makita naton nga ginasunod Manila ang mga protocols nga gina-impose diri. Kaangay na lang iya sang hindi pagpasubra sang pasahero sa maximum capacity o kung carrying capacity sang mga modernized motor bangka naton diri. Kung 60 ang maximum ti less than o kung dira lang gid asta ang numero sang pasahero nga ginapasakay nila. Kag amo na may ara man sang taglima ka mga crew ining mga
barko naton diri or modernized bangka naton diri kag mga trained man ini sila. Nakahanda man ini mga life jacket sa idalom sang mga bangko sang pasahero kon nabutang ini sa ibabaw bombotsam. May ara man iya sa mga nakapreparar nga life buoy, may ara sang life strap, kag syempre nagasunod ang mga ini sa manifesto nga ginapatuman no kag wala man ginapabayan sang aton Philippine Coast Guard ang pag-check sang sulod sang mga motor modernized bangka naton. Kag makita man naton nga ti ang mga checker naton ara man sila para isipon gid ang numero sang nagasulod sa mga modernized bangka naton. Sa dugang nga impormasyon, ari bala pamatian ta si Ben Istaya, isa sa mga operator sang modernized bangka padto sa Hordan Guimaras. Tingkwan gid ang pag-implement sang sakto gid nga passenger, number of passenger. Mumala na siya. Kung pilang capacity mo ginakarga. Kay okay may checker ganayo. Kay para budlay mag-overload. Sir, aminabot ka or pabor ikaw na ma-license ang mga pasahero na? Kung bad weather, pasubong okay naman. Hindi naman kailangan gid nga mag-suksok lab jacket. 60, depende may 80, may 60. Ato yang 172. Kaya ganun kami para budlay na mag-overload. Subong niya subong hindi naman pabor kay mainit nga daan mo. Di kung malayan timpo, di mo na ganun mag-life jacket. Subong niya daw hindi magit kay 10 minutes, okay naman. Kag ato nabatian si Ben Istaya, isa sa mga operator sa modernized bangka. All right. Kabay pa nga hindi lamang subong sa mga masunod nga adlaw, masunod nga minulan ang pag-istrikto nila sa mga pagsulundan dira kay man may natabo naman nga trahedya. Kabay pa mangin obrahon ini nila ipatuman ini sang istrikto kag consistent bombosol. Sakto gid bombo dyan for the safety man sang aton mga pumuluyo or mga pasahero. All right. Tinisi, Bombo Marisol Biñas, para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Salamat gid Bombo Marisol Labinya sa imo sining report. Tiyan mo na lang hambal nila. Striktohon tanan ni kay may tatabo nga trahedya mo pero basi sunod semana dason bulan na or dason sining mga binulan malipatan naman balaw. Hindi ra ginahalinan sang trahedya. May lang kon hindi makatuga iya sang pagkadula sang kabuhi isang madamo sining nga tawo, no? Matabangan abi pero hindi gid pag-ibutang sa risgo ang kabuhi sa mga pasahero hilabi pa sa mga sakayang pandagat niyo nga isa sa mga mayor nga rason ang overcapacity na no? Overloaded. Rason nga nagluntad ang trahedya dito sa may binangonan Rizal. Iban sini mga balita kag impormasyon tugyanta sa iban sini Manusang Public Affairs Program sang Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kapon lamang program ko pa naman sa kay Tita Rigid. Isi Bombo Chama Blanco Hover gabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for July 30 to August 5, 2023. Ang Agosto 4 amo ang first Fridays ang bulan. Sa sining adlaw ginaagdang tanan nga mga devotees
and non-devotees ng Sacred Heart of Jesus sa pag-attend sang First Friday Mass sa La Tolda, magasugod alas 5:30 sa hapon. Sa Sabado, ang Binhi Band, Iloilo's premier rock band, ang saliwat mag-a-unleash ang ilang great collection of rock songs sa Concert at the Plaza. Eksklusibo nga mangin inyo sa Agosto 5, blasting off alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs kag iban pa ay igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Agosto 6, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration sa mga adlaw nga pagkahiwaton sa La Tolda, magasugod alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, magpangayo kita sang kabakod kag resilience sa Ginoo para aton masarangan ang tanan nga mga man-made kag natural trials nga aton ginapangtubang sa karon. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Yari ang isa sa mga maswerte nga tagdaog sa pinakaunang nga palengke draw sang swerte sa palengke 2023 promo. Balde-baldeng pa premyo na, may cash pa. Ako si Bernardita Inaguas ang Suo, Arevalo, Iloilo City. Nagdaog sa first market draw sa Arevalo Public Market sang swerte sa palengke 2023 promo. Nagdaog ako sang 500 pesos nga cash kag gift pack nga nakasulod sa Orocan nga balde. Yari isipon ko ang cash price. 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos. Nagamit ako sang proof of purchase nga Silver Swan soy sauce. Madamo gid nga salamat sa mga product sponsor kag sa Bombo Radio Philippines. Tungod sa ako nadagan, may gamito na ako sang pampakal sa sulod sa amon balay. Basta Radio Bombo. Star FM, it's all for you. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration.
Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang sesame kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kun NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala ini umpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagayelo ang supat tig mata, pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kun homework. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Tipigi ang imo ikayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital.
Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu mayara sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang iningan nutrient ang Martes, good afternoon sa inyo tanan mga kabombo, and a brand new month also, August 1, 2023. Mayong hapon sa tanan, this is Tita Regine Arina, nag-aapangalagad sa inyo para nga magdulong sa sininga palatuntunan kahapon lamang program. So good afternoon gid sa inyo, sa mga suki naton dira, sa mga KLP lovers, sa mga regulars, sa mga bag-o lang na hagadan. Nga mamati sa sininga palatuntunan. I just hope hindi lang pagmamati ang ginpanghagad sa inyo, but of course, at the same time, mag-share sa inyong mga istorya diri sa kahapon lamang program kung saan we enjoy each other's sharing, kag ang mga tips, ang mga motivations, ang mga tanan, nga mga kanamian, no? Nga naagyan, tapos para sa amon, makuhaan gid sang mga inspirasyon. Gani i-email na ang inyong mga istorya sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede gid nga isulat kag ipadala dayon sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Bulan na kita sang Agosto. It's August 1 sa mga mo'y birthday. Dila happy birthday lang Ari na ato yung bahanon para sa inyo this afternoon, and this is from Kimberly Leon. I welcome you with the song No Batteries Required. Good afternoon. It's in the way that I'm wired. Maybe I'm just built this way. Maybe I'm just built this way. Should have come with a sign, fragile without warranty, caution, but it's just like me. It's my factory defect. Sorry if I easily break, there's not much tension I can take. Ooh, it's the flaw in my design. Ooh, it's the circuits in my eyes. It's automatic, it just cries with no batteries required. It's in the way they put my parts, installed me my recycled heart, my recycled heart. Assembled my dismantled soul. I guess I'm brittle to the core. I'm brittle to the core. Please handle me with care. I'm not used to wear and tear, and my hardware has no spare. Ooh, it's the flaw in my design.
turn it on. Just flick the switch and the hurt is It's my factory defect. Sorry if I easily break. There's not much tension I can take. Ooh, it's the flaw in my design. Ooh, it's the circuits in my eyes. It's automatic, it just flies with no batteries required. I'm not used to wear and tear, and my hardware has no spare. No batteries required. I'm not used to wear and tear, and my hardware has no spare. No batteries required. No batteries required, Kimberly De Leon. And I guess I agree, no? We all are unique because we are uniquely wired. O kaya, damo man ko flaws. Ang lain gid, no? Kung mag-short circuit, bala kita how. Anyway, good afternoon again and welcome mga kabombo. Diri sa KLP, kaupo na ninyo si Tita Regine and may letter kita diri. Ang iya nga code name, though inspired sa isa sang aton nga mga letter senders diri. This one is from Manang G or Lola G of Iloilo Province. And it says, Our dear Tita Regine. Manayanayang giniadlaw sa inyong tanan, dira sa Bombo Radio, Tita, and to the management and staff, the most trusted and number one in the country. Sa mga KLP lovers and avid listeners, subong man, akong ginakongratulate tanan nga KLP winners. Kaisa, kaduha, kag kung may makatatlong at tagdaog sining inyong matahong nga programa, Tita Reg. Good afternoon danggid sa tanan. Siling nila, Tita, may oras gid ang tanan nga gintalana sa kada isa sa aton. Dala na ang pag-share sang tag sa kakasaysayan naton. Modesty aside, Tita, napulo pa lang ka beses ako nag-share. Sa kaluoy, kaduha pa man lang ako nangin mapalaron. Wow, congrats! Thank God and thank you, KLP. Ini, Tita, pang 11th letter ko na. Unfortunately, wala ko ya tatak kay iba-iba ang akon nga code name. Depende sa kasaysayan nakon. Chika-chika lang taanay, Tita, karon lang ang detalye sang istorya ko. By the way, Tita Reg, happy gid kami kay naga-enjoy sa kasaysayan sang iban pa nga mga KLP lovers like my favorite, Lolo Dencio, Lola Amparing, Lolo Jose, Student Mom, Toto Subang, Jesusa, Madam X, and KLP star, Miss G. Feeling ko, hindi na siya magdaon forever. Ano, Tita? She's a total package. Pretty and talented. In fairness, Tita, kadamo gid sang leksyon nga makuha sa tanan nila nga mga experiences sa kabuhi. Lalo na, kay iban above 60s na, full of wisdom pa sila, with matching poems pagani. Hugali, Tita. Ang proposal ni Miss G, nga tani makakita ay kami or ang tanan nga KLP lovers, gusto na mo na, Tita. O Allah, hari naman kita.
Ako masuggest man tani, every Christmas season, may simple party. Okay man guro kung ang prizes sponsored by well-off KLP lovers, tita. Ano? So, bisan small gifts, importante enjoy ang tanan sa native and healthy food, if ever may ara, tita. No? Tapos mga winners, mahatag overview or summary sa ilang story, Tita Regine. I hope and wish gid nga one day, tita, for that, no? Matabo gid na. Well, tita, do limited na life story ko naubos na share. Halin sa gamay pa ko until nag-school, nakatapos, naka-work for almost a decade, then nag-sale gamay. Ang ending, balik sa dating gawain. Ang mag-part-time, farmer, tita. Para maiba naman, tita, na hindi pwede ang college grad sa Guseso, di ba? Wala lang ugaling ako, sanda ko ang kapital. Muna sentimos lang ang kita. Muna, dapat orasang inom, sigarilyo, sugal, etc. Akong budget pang snacks, food supplements, vitamins, kag pamasahe lang. Mag-attend sang meeting, kag magbisita sa mga paryente kag friends. Ay, dali lang, tita. Ma-proceed na ta sa main topic. I mean, sa wala ko pa ma-share ang gamay ko nga istorya. Hugali, tita, pasensya gid. Pa-senior na. Tiga kalipat na. Gamay lang ang background Kung may Mrs. G or Miss G, whatever, subong pwede man tawgon lang ninyo ako sa code name nga Manang or Lola G. Di lang magsunggod si Miss G, pero gwapa lang ako sa iya gamay 25 to 30 years ago. Hehe. Opinion ko lang na, tita. Basi mag-react si Miss G. Balahaw. All girls kami. Wala na ang duha, tita. Parents namon, ato naman sa heaven, may they rest in peace. So balik kita, Tita Regine, way back sa paglupok gid sang COVID-19 pandemic. Daw nagbaliskad sang pila ka beses ang ato nga matag-adlaw nga hilikoton, Tita Regine. Iban ilabi na ang mga may ginabatsyag kag balatian, naghatag kulba kag kasubo, kag kahangawa ang mga lockdowns kag restrictions, ang mga pabag-ubag-o nga direktiba from the government sectors, tita. Okay to ang may food pantries. Ti ako niya, tita, gawari man ko, kay ti mahina man ang lungs ko, kag sa kasagsagan sang pandemic, na-diagnose pa ko nga may something pa sa iban kong internal organ. Ti dala na da ang heart. Isa sa pinakabudlay i-manage kag i-treat, tita. Before sina, do ba matiyag ko ang COVID strikes anywhere? Why na ginapasanto? Sunod-sunod ang balita sang positive cases, tita. 2020, tita, ayawan gid-adjust. Kapin pa ang mga teens, kay gusto nila ang outdoor activities. Akong, tita, sang first time na patuman ang paggamit sa face mask, hugas ang alcohol, magdistansya, etc. Hindi ko ma-imagine kung kakayanin ko. Kay number 1 man ko nga lagawan. Kung kaisa, tita, may time, gusto ko sa solemn nga lugar, pero not to the point bala nga gina-control na ang mga schedules, tita. Una, mga 3 months, why ko kakadto sa town market. Wala man sa company of relatives and friends. Canceled tanan nga religious and civil group meetings. Scheduled man ang church masses. During patronal fiesta, misa, kag family bonding na lang, tita. Wala usual programs and shows, bisan processions na dula. Naku, Tita Regine, no nakapoy gid ko sang hala papiswit sang alkohol, bisan sa damo tawo. Dayon dumay ara na ang tupad mo, ang sa tupad mo ang duga atras ka balahaw. Ay, do hindi ko kasaho, Tita Regine. Worst, bisan kasi manwa kag kaabyanan, di mo makilala kay may face mask na. Sus. Pero sa pila na kabulan, do naka-adjust naman tanan. Mayo lang kay ti pwede pa ka walking-walking,
Ti, pasyal-pasyal lang sa farm sang iban tita. Kay ti, amon wala tawo, kag wala patanom. Ma-harvest sang time nga ina. Why pa, no? Sang pwede ma-harvest. Hapit lang sa pagpuli. Sa medyo luwag na tita, nagpulong pumasyar, kuya sa city. Tanaw mga bulak, kag damo umisitera, kay usog gid ang pagtanom sang bulak. Baw mahal pa. May maayo man nga experience tita. Kay kon total lockdown, sako manya tagtag sang groceries, bugas, mga sudan, dilata, kag bilog nga manok. Bisan hindi native, at least makabulig tita. Linya lang, bisan ano kalawig, kag no choice man. Di pwede kagwa. Magluwas lang sa emergency cases Ari na tita, sang ka-second year na sang pandemic, nag-uso naman mag-steam bath. Nako, later na-discover kang nabatian kuya sa hambal ng isa ka doktor nga delikado gali ina. Lalo na kung may virus kay madasig magkalat sa lawas kagang paglaton sa iban. O kung basi gani, masupukar ang gina-steam bath. Ay nako, testing man ko sina tita, daw masuffocate kagid. Banyos na lang sa makahanga banyos Iba niya nagamumog sang asin, ako-akon kung kaisa, sako man kaon sang ahos, bombay, sibuyas, kag mga gulay-gulay Ang pagbuligay sa mga tao sa palibot tita, daw mabatyagan gid. Kay may mga na-assign nga maglibot sa mga pamalay, magbakal sa mga ginabilin nila like bulong, pang-snacks, mga sudan, kag iba pa nga necessities tita. Muna bala, libre lang ang serbisyo nila. Bugat pa na ang mga dala. Ang barangay lang nag-volunteer tanyag sang services ng salakyan para hapos maglibot, para magdulong sang pinangbilin sang kada pamilya tita. Hay, grabe. May bayanihan effect man na tita. Kada may i-distribute nga ayuda from LGU tita ay sadya ang pila. Wala sang imol kag magaranon. Pareho nga gapila man. Iban, nag-close ang company. Iban, naghina ang negosyo. Pigado ang sale tita. Bisan sa financial assistance sa DSWD, may mga private cars kag mansion ng balay, gusto man mag-avail tita. Amo ginakagrabe ang impact sa COVID-19 tita, no? Kung pwede tanan, makuha nga free. Bago magtapos ang pandemic tita, makarealize man tita kung ano kamalahalon sang kabuhi nga ginhatag sang Dios sa aton. Masubogid nga panumdumon, kapin pa kung ang mga nagkala-positive, kilala, paryente, o kung pamilya mo tita. Correct. So, naka-experience ako, personal tita, sang ginaswab test ng mga tao nga suspected, kag nakaupod nila. Sa amon lugar, tita Regine, mixed emotions tita. Kung laon ka, madugangan gid pagkalaon mo. Ang virus gali tita, do nagapanglagas man. Sobra pa sa admirers, suitors, sa mga rivals. Hehe. First, nag-positive diri sa malapit tita. Negosyante sila sang okay pa. Ang wife, mag-attend sang meeting sa school PTA, wala gani 1 foot away distance namon. Kay permi na kami katupad sa pulungkuan. Okay. Sang okay pa namin mo na, no? Tuparay lang kamo. So, ang virus, mag less than 1 meter, kag more than 50 minutes kamo nagtupad, ay sigurado, malaton ina. Tita, pero earlier pa, wala na meetings. So, safe si iyay. Next, tita, ang second cousin namon. Ambot, naghagad yung magkadto sa balay sang head sa isa ka government agency kay ma-request siya wheelchair para sa ikilala. Kay di nakalakat, may edad na. Naga-walking pa kami tita back and forth. Siguro mga wala man 20 minutes. Pagkasunod niya inadlaw. Gibalita naman, positive na siya tita. Mayo lang, wala nag-report
nga upod kami. Gin quarantine siya tita. 2 times gid gani kay nagbisita pa sila sa ilang friends sa church organization. Ti positive gali. Hay, abi ko maswab na ako, wala pa man ah. Ining na-encounter ko tita, mga 2 years ago na. So medyo nalipat na ako sa exact date. Pero nagkalatabo, kag mga tao, di ko malipat. Dayo naman tita, ang akon isa sa mga close friends. That time, may ginkaduan ko guro, kay wala ko ya kaupod pagpabanwa, kag nagsakay siya sa tricycle. Ano man niya kadimalason, nagkasakay. Kag natupad gid niya sa pulungkuan, ang isa ka positive, kag members ng family nila sa city na ganegosyo. Di kundi ang friend ko niging quarantine naman, upod sang cousin niya, wala ako yung madala sa contact tracing, tita. Di, ginhimo ko. Gadulong lang ko sa kung ano makuha ko sa uma, kag papalihog lang ako kung may baklon sila sa Changi, tita. Nasabit ko lang ina sa ilang gate, imagine. 7 sila sa sulod balay nila, ara ko ya sa gate, sa gate, na tunog ang amo na tingog para mabatian eh. Tiari pa tita, sang pwede na makalibot sa bilog na barangay, open na siya. Nagkadto kuya sa balay sa amon paryente. Close friend, kag boardmate ko ni sang college. Ti, kay nagdulong ko sang iya ginagamit sa buhok, kag nagtour pa kami sa tanang nga parte sang ilabalay, tita. Medyo may kalakihan, abi, 3 stories, pero wala man ko nagdugay. Kaysa ibabaw, kitaon ang mga balay sa palibot, mataas, kagakurog akong tiil, tita. Ti, nagpanaog, kag nagpauli na ako eh. At least, nabulong ang hidlaw namon as friends. Ay, nakibot naman ko. Ginbalita nga nagpositive iban immediate family nila, pero siya negative. Ting ako niyo, tita, happy tani ako ay kay at last, nagagwa ka nagasimpo na ang mga tao, bisan limited. Abi ko wala na, tita. Gali, may ara pa nga nagpositive. Medyo may edad na, senior paryente namon. Hinablos namon sa pakaisa, tita. Kay lapitay kami uma. Natural, so wala pa ang COVID-19, gabisita na kami. Kay alagyan na ilang balay, tita. Pero so may restrictions na. Ginatulok lang namon siya sa ilabalay eh. Ambot, nga basi may relatives sila halin sa iban nga lugar. Dayo na pamasyar sa iya, ay nagtrangkaso, tita. Dayo na admit sa hospital. Pero sa contact tracing, wala ko yung madala. Kay seldom naman ko gakadto dira nga area. Ay sus. Another contact tracing naman. Pero still, saved by the bell as usual, tita. So last na ni Tita Regine. Ang isa pa ka neighbor, kag sa laligan, ina sila sa amon relatives. Kay mapisan nila sila nga mag-asawa, tita. Tinatabuan, nga ang wife nagmasakit before pandemic. Naabutan sang lockdown sa lugar sang ilang mga utod, sa malayo nga parte sang Pilipinas. Sus! Pagpauli niya, tita, abi ko mo positive naman. Mayo lang, wala. Kay nag-relax kag nag-take vitamins habang nagbakasyon sa lugar sa mga utod nila, tita. Pero nagkalat ang fake news. Positive daw siya. Ay, after few days, nagbisita ako tuya sa ila. Kay parehas man na kami mahina ang baga. Wala man sang request nga magpaswab sila, tita. Okay siya. Nagtambok pagani. Thank God. Ina sila, tita. Until now, mapagsik pa. Kag permi man kami nagakitaay. Sa mga na-encounter nakon ng mga nagakalatabo sa pandemic, tita, may iban na sitwasyon na dabudlay mag-let go, mag-move on. Kag daw may mga beses, daw nabudlayan, kag kabudlay sa pag-get over with sa moment. So, hindi madali, tita. 3 ni sila. Tita, do ka untimely, nga do ka sayang sang ilang handom. Kay tani, may mga plano pa ina sila, tita. Isa na da ang amon nga kaedad, nagkatrangkaso. After a few days,
na expire tita. Kag later na lang ang paghiwat sang prayers sang family. Kag need gid idulong sa iya katapusan nga palahuayan. Isaya tita, middle of 2021, nag-share pa sang plano after retirement. Na-convince namon mag-early retire na lang. O galing, natawag na siya ni Lord tita. Ang isa, the last time pagbakasyon niya, gintawag ya pagani ako kung nagyuhom-yuhom, kay mabalik na siya sa work niya tita. Then, nabalitaan na lang na atake kag na-admit. Why na siya nakasurvive? Kay damo komplikasyon niya. The following year, tita, sa hindi na paabot ng hitabo, isa sa amon miyembros ng family, hindi siya COVID, tita, sa katigulangon kag hypertension nga malawig sobra na 20 years, naghina iya resistensya, tita Regine. Mga almost 5 months man iya nga paghina nga ginaatipan na lang namon, tita. Why siya na-cremate? Mga 2 years man, tita, nga ga-join siya sa daily family prayers kung kasi Sidmon. Hope, ara na siya sa ato na may sa langit. Tita, pasensya gid. Sa puwerte ko kalawig na sulat. Good for 5 years na ini. Joke. Tita, ikaw na lang bahala magintindi sang penmanship naton. Daw inukay sang manok. Daw hindi na ko gawa kabalo magpasunod sa akon kasaysayan, tita. Lola naman mo. Pero hindi, pamanuli anon Maayo gid nga pagpamati sa tanan nga nagasubaybay sang KLP, tita. Best wishes sa mga kalaslon. Kag welcome home sa tanan nga bakasyonistas. So have a safe travel. Always pray and meditate. Hope to meet all KLP lovers and winners, tita. Sa mga kabombo around the world, God bless you. Thank you so much, Tita Regine. God bless us all. Love and prayer. Manang or Lola G of Iloilo Province. Ay nako, Lola G, sinabi mo pa, no? Basta COVID ang pag-aistoryahaan. And by the way, until now, no, wala pa sang official nga announcement nga tapos na gid ang COVID. So, it's still around. So, dapat halong gid kita sa gihapon. Kita nyo man, no? Ang mask, wala pa man gid totally nga gin left. Well, anyway, it's for our own protection. Although gahambal sila, depende sa inyo kung ma-wear ka mo sa mask or hindi. Pero, of course, kung sa mga matao nga lugar, no, mas safe gid if we would be wearing mask. So, as I was saying, kung COVID-19 experiences lang gid ang pag-aistoryahan, siguro mga 5 years yung istoryahan ay, no, non-stop. Because each one of us, may kanya-kanya gid nga itubong sa sinang istorya. Ako, ikaw, sila, kita tanan, no? Masakit because kadamo sa mga nagkaladula, sa aton mga kilala, sa members ng aton nga family, and ang double sakit pagid is that may mga napatay nga members ng family nga hindi mo gani mabisitahan because hindi allowed nga magkadto ka didto. And then kung nag-work ikaw, even if family member mo pa ina, hindi kayo allowed magkadto to, or else ma-quarantine ikaw for 7 days. Tiyan mo bala kalawig siya na naka-quarantine, no? And then wala ikaw sa sweldohon, ti do kasakit man. Kag ara gid no, natabo nga may mga relatives ka, hindi mo man lang nabisitahan because ina nga mga tinion. So nag-pass away siya was the height sang COVID-19, may lockdown, hindi allowed ang pagbisita, kag hindi allowed ang pagwa sa mga panimalay. So each one of us, may kanya-kanyang mga istorya, may ara sa ato, naka-experience, may ara ganitag twice, thrice nga gin COVID, pero mayo lang survive sa gihapon. So one thing nga dapat nga pasalamatan naton nga we all survived this pandemic. And to those, no, nga nag-perish gid, let's continue praying for the repose of their souls. And at the same time, let's take into our heart ang tanan nga mga ginpangbilin sa sininga pandemic sa aton.
May ara nga mga maayo, may ara nga not so good. Pero mas nagapingibabaw siguro, no? Ang mga kaayo, especially ang aton nga pagiging one, pagiging isa, no? Sa pag-fight sa sining COVID-19, and at the same time, kumbaga, ang aton nga pagiging isa sa binuligay, sa pag-take care of one another, hindi lang sa aton nga mga isig kapareho, kundi dito man, no, nga nagmuklat ang aton nga mga mata, nga yes, we have abused our mother nature. And so that's why, no, nga naglabot man sa subong sini, and ato na lang, no, nga isa isip, isa puso ang tanan-tanan nga ginatudlo sa aton that it is never too late to start taking care of our mother nature. So, ang pagluntad sa COVID-19, nagpa-realize lang sa aton, no, nga how important gali nga ginahalungan naton ang aton nga environment, ang aton nga palibot, hindi naton pag-abusuhan because magabalik gid ina sa aton tanan-tanan. And for a while, no, we believe nga because lockdown, wala sa may nagabiyahe, wala sa may nagagululuwa sa ilang panimalay, ang mga tao nangin plantito, nangin plantita, and for a while, no, natinluan gid ang palibot, especially ang aton nga kahanginan, ang air. Na-minimize ang pollution, tapos ang mga tao, ara lang gid sa sulod sa panimalay, nangin masugot ang bonding sang family. And I'm sure, no, nga you would agree, ang COVID-19 nagpaluhod gid sa aton tanan para nga magpanumbalik. It reminded us that there is but one God nga nagakontrol sa aton tanan-tanan, wala katas ng iban nga kadtuan, kundi siya lang gid kag kita magampo sa iya. So amo na ang some of the things nga manami ang ginbilin sa COVID-19. But of course, we are all praying, no, nga once again we would all be safe kag totally mag-stop na gid ang ini nga pandemic. Thank you so much. Remind mo gid kami sa amon man nga kaugalingon nga mga experiences during COVID. So, ginapasalamatin ko gid ikaw, Lola G, sa Iloilo Province for sharing this. And just keep on sending more beautiful stories diri sa Kahapon Lamang program. Oras naton, it is now 2:45 in the afternoon. Magapanambalik kita with more stories to share diri sa Kahapon Lamang program. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod dinhi nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Gamitan niwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos sang inidoro, paglabas sang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo.
I-report sa Water District kung mayroon sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini, kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala. Well, yesterday we read a story of Lola Amparing and may utang kita sa iya. Iya nga po nga, mula natin na diretsuhan because wala na kita sa oras. Sige basahon to ini subong para nga quits na ta, no? No, kasimple lang. Quits na ta, Lola Amparing. Ay nga po ay, kasog po nini supposedly sa iya nga story yesterday. Ang title, Wastong Pag-uugali. Ang kabutihan ay higit pa sa dunong at yaman. Mabuting ugali, di manakaw o mahiram. Bigay ng poong may kapal sa kalangitan, kaya ugaliin palagi ang kabutihan. Huwag pansinin ang masamang kaisipan, palaging magpakabait at maging matulungin sa nangangailangan. Kaawaan ang taong nangangailangan. Grasya, madaling makamtan. Makakamit ang pagmamahal sa kapwa kung kabaitan mananatili sa puso natin. Ngunit kung kuripot at magmataas, pambihira na magkaroon ng kaibigan. So huwag kalimutan ang pagtitiwala sa mahal na may kapal. Sanayin sa sarili ang gawaing kabutihan. Maging maligaya ang ating kalooban. Iwasan ang masamang kaisipan. Taong may mabuting ugali, maraming pumapansin at nagpapasaya sapagkat magkakaroon ng mga kaibigan na parang ugat ng pagmamahal. Kahit anumang gagawin, isipin palagi ang gawaing kabutihan, kasiyahan, katahimikan at kaunlaran, ganti sa iyo ng may kapal dahil sa laging pagtitiwala. Tunay na kaibigan at mga tinutulungan, ugat ng pagmamahal sa iyo na di manakaw o mahiram. Walang kapalit sa kasiyahan sa nagmamahal sa iyo. Tatagal ang magandang pamumuhay kahit wala ka na, di ka makakalimutan dahil sa wastong pag-uugali, awa at grasya na may kapal ay makamtan. Poem of Lola Amparing. Quits na ta. Kakiyot yun sang term. Quits na ta. Lola Amparing. Huwag nakuutang si mo, ha? Pero may ara ka pa 2 letter nga nabilin. Kay daw 3 or 2 letters ang imong ginsend, and sa isa ka short nga envelope may picture ikaw nga ginapid nga siling mo remembrance ko from you sang imong 92nd birthday celebration pa. Salamat gid ha, Lola Amparing, ka very thoughtful gid sa imo.
Well, we still have 8 minutes before 3 o'clock. Sige, ari o diretsuhan taning original gid niya nga Miss G. Kagina to ya Lola G. Sorry, Miss G sa iyang 49th story. Dearest Tita Regine. Good afternoon, Tita. Hello man sa tanan nga KLP listeners, kag lovers. Tita, minadumduman na naman ako i-share. Childhood ko naman ni Tita. Not so interesting. Well, it's a bit boring, pero paambit ko lang tungod. Wala lang. Gusto ko lang. Sa na-mention ko na ligad, mahilig na ang parents ko mag-buy mga dolls kag stuffed toys. May ara ako na sang una, lain-lain nga klase sang dolls. Iban gwapa, iban tsakaman, tsakadal, haha. Iban may buhok, iban wala, iban di battery, tas nagasaot-saot na balatita kag nagawakal. Remember ko pa, Tita Regine, maging bakal na parents ko sa akon nga dal, nga nagasaot, Tita, the walking doll ata. Siguro 7th birthday ko ato. Excited sila nga ihatag sa akon Tita. Baw paghatag nila, kag sanggin pasaot na nila Tita, kagin palakat-lakat. Way, ko balaging kuha ang dal, kagin haboy, kinahadlok ako. Te kundi, wala na nag-andar, kay naguba, haha. Kung pamatian mo, doon na-recall kagid Tita, no? Pero nalipat na ako sini, ginsugid lang ni sa akon, sa iban ko nga Tita. Na-realize ko, 7 years old pa lang ako, kalain na sang batasan ko ba? Haha, well. May ara man ako na Tita nga teddy bear, nga kahladlukan man sang mata niya, tapos black pa ang color. Ambot kung sino ato naghatag sa akon, permito na pahulid ni Mama V sa akon. Hasta nga nangin favorite ko ato Tita. Pero pagpuli na dinamon sa Iloilo, kag sang kapila kami magsaylo balay, nadula na ato Tita. Ahay. Tapos na-mention ko na Tita dati, ginakuhaan ko na yung mga ulo, kamot, kag tiil, mga dolls ko, kag napanghurabog, kay hindi ko feel. May isa pagid ako ka doll Tita, nga kung pahigdaon mo na bala, naga-automatic close ang eyes, baong ginaubra ko na Tita, ginalukat ko ang mata sang doll ko, hasta mahukas. Ambot nga nga may amo ako na nga batasan sang una Tita. Mahilig ako mangguba toys nga hindi ko gusto. Pero ang sa isa na ibala ka. Okay. Ano nga itawag na? Basta mga giveaways nga free toys, no? Ang nakauna na bala fast food. Okay. So isa ka fast food chain, senior moment naman si Tita Regine. So isa ka fast food chains na bala nga free toys or giveaways na, namian ako sinaiya, ginapang support ko na sa una Tita. Gusto pa ko pagidtan ni isang una nga toys, Tita, mga pang luto-luto na bala. Kay may mga playmates ko na nga rich sang una, may ara na sila, amo na kaginadala sa school. Ti gahulam lang ako na sa ila, kay ako ya, wala. Kag wala man ako nagapangayo, kundi Mama V, kag Papa C, kay bala nila, napangguba ko man ang toys ko. So, sa na-mention ko na, mga paper boats na naiya, ball, kag kung ano pa da, nga pwede nila mahimo nga materials, nga ang materials, makita lang sa palibot. Balidamo ako sa una toys nga gusto mo angkon, pero wala na hatag sang parents ko. Ang mga toys nga nahatag nila ya, mga hindi ko feel, amo na, nga sang may mga manghod na ako, kag hinablos, kag baby pa sila, bastante gina sila sa toys Tita, nga gusto nila. Kay gusto ko ma-experience nila ang feeling nga ga-enjoy hampang sang toys, lalo na ang agot namon. Tapos nung mag-guest ako sa mga bata, sang friends ko, nabutangan ko man mga toys Tita. Toys nga mapuslan man Tita, Ti, hasta na lang diri, siguro 3 minutes lang basa mo si Nino, plus 5 seconds nga comment. Haha, God bless Tita and hugs. Warm regards, Miss G.
And I remember ang Toy Story, no? Though, tatlo gid man to ka, kwan, ang parts, ang Toy Stories nga story, Toy Story nga movie nga ina. Wow, 20 times balalantahon sa mga kids. Diba? May isa na ka character nga nagapangguba siya sa mga toys. Ang main character, di ko malipat, si Andy gidman, no? Si Andy. And then, may isa na ka, daw iyang, bata man siya, pero do ka bad sa iya, tiki nagapangguba siya sa mga toys. It reminded me of that movie, ang imo nga gin-share diri sa amon. Miss G, well, regarding sa toys, depende ina iya sa bata. May ara nga kung hatagan sila sang toy, as in, grabe ang ilang nga paghalong, grabe ang ilang nga pag-charger. May ara naman niya nga iban nga ti. Especially kung grabe ka taas ang curiosity, tanan nga parts ng toy, pangbukaron, pangbungkalon, and then i-try, no, nga ibalik liwat. So, it's also a good exercise sa mga kabataan when they do that. And lain naman na yung mga istorya, no? Kung hungod mo gid dyan, ginapangguba ang mga toys because wala lang. Well, anyway. Thank you so much, gid sa imo, Miss J. Sa send mo diri sa amon sa sininga hapon. At least mga 1 minute and 30 seconds ang akong gamay nga palabor-labor. Well, anyway, thank you so much. Exactly 3 o'clock, mga kabombo, and that ends ang ating pag-uptanay this afternoon. But of course, balikay naman kita again tomorrow. I am hoping to receive more stories coming from you. The easiest nga mapadala ninyo ang inyong mga letters, ang inyong mga stories is of course by emailing your stories sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sa gihapon, if feel niya nga solaton lang, ox na ox gid, padala na dayon sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Well, thank you very much. Balikay kita tomorrow sa gihapon ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.